Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo 102 diri sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Mayo 15 tuig 2025. Sa gihapon, ini mo lagari mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Mga dalaguan kag mga nagapaw na sining mga balita. Breaking news, sinigid lamang adlaw. Nagpagwa diri ang korte sang desisyon may kangtanan sa kaso nga ginapangatubang ni Mr. Jun Capulot. Now, sa aton sining mga kamumbo sandig diri sa aton nga impormasyon nga nakuha banwa si Mr. Jun Capulot ang nagakandidato man sa pagkakonsehal diri sa syudad sang Iloilo ang nagapangatubang karon sang multa nga 300,000 pesos may 6 kabulan kag 1 kadlaw nga pagkapriso. No, sa sining kaso niya nga cyber libel case, mga kauturan batok iya sa kay Salcedo, no? Ang detalye sining mga impormasyon standby kay aton man sining karon iya nga patpaton diri man sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto. Samtang ginpang baklas nga mga campaign material sa matamat na nga gina-recycle. No, ining mga campaign materials mga biyan nga sarang pa iya nga mapuslan, matamat naman karon nga ginabuhat sang government or ining General Services sa office agod iya banwa nga mapuslan pa kag mangin recycled material, no, kag hindi iya salay sini orsagan sini kadugang sang mga basura sa bahin karon sang aton sini iyang dam site. No, sa aton sini nga mga kabumbo, mga mayara sa asosasyon ining mga waste pickers, no, nga naga-start na karon sa pagpanahi sa mga recycled bags, ginhimo ining recycled bags sa aton sini nga mga kasimanwa. Samtang ang Commission on Elections nagpanumdum sa mga kandidato sa 2025 elections sa pagsumiter sa ila sining statement of contribution and expenditures o konsose. Ang aton sining mga kandidato daog man kaukon na pierde, may obligasyon pa kamo sa Commission on Elections. Ang Commission on Elections man nagpalinton nga may mga mabugat sini iya nga penalidad ang mahimo pagpangatubangon nagdaog man iya nga kandidato o kon na pierde pananglitan hindi makasumiter sa ila sini nga statement of ining ila sini nga SOSE, statement of contribution and expenditures. Amo man sini banwa sa mga kabumbunaton sa mga kabarangayan sa Disyembre 1, magpatigayunon ang 2025 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections man. May schedule man kita diri nga patpaton later on diri man sa aton sini nga pagpangalagada. Samtang amay nga nakapatay sa iya bata sa banwa sang uton ginhilway sang kapulisan. No, sa aton sini nga mga kabumbo kag ginpanugyanan sang kapulisan nga ilikaw lang anay sa iban sini nga lugar para nga malikawan man ang anuman sini nga say isang kinagamo. Kay ang amay sini banwa nag-ako nga siyang nagpatay sa iya sini nga anak. Sa aton sini nga mga kabumbo isang nabalaan sang mga kabataan nga iban, why naman lang nagpasaka sang kaso Tingaton lang sinadri nga ginalantaw man niya mga kabumbo ang piyak sini iyang sahi or ang piyak sini nga bahin sang istorya. Why sila nagpasaka sang kaso ang pamilya kay basi may iban sini nga tinutuyo o konti bangod nga pamilya mahimo na lang nga ini siya ang patawaron.
ni madalagkuan mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton man siniya nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto sa mga nagapanguna naman nga balita nasyonal sa aton sini nga mga kasimanwa. Istoryahan naton ining walang kamatayang 20 pesos nga bugas. Tidito kunos may Metro Manila malarga na to kuno ya banwa. Abigan ni anay naton diri ni sa Visayas mo, diri ni ang pilot na area sa pag umpisa sining 20 pesos per kilo sining iyang bugas. Ti posible na kuno nga mamakabakal ang mga publiko sa 20 pesos kada kilo sa bugas dito sa may Metro Manila. Amo ning pahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro nga hindi lamang ti ko na mo gali sige man ang baligyanay diri kay kumadumduman pa sa aton sining mga kabumbog ginpaiway anay ang nasambitan sining pagbaligya sa 20 pesos per kilo sining bugas. Bangod man nga sandig iya sa Commission on Elections makabig ini nga vote buying man or isa kasahi isang pagpamakal sa buto. Sa aton sining mga kabumbo ang programa ginumpisahan sa Cebu City sang Mayo 1, Labor Day. Ti nag-umpisa ang pagbaligya sa sila pilak sining mga kadiwa centers dito ya sa may National Capital Region. Ang 20 pesos kada kilo nga bugas mabakal sa Kadiwa Center sa may DA Central Office, Levi Town sa Barangay San Antonio, Parañaque City, AMVA MPH Housing sa Valenzuela City, Kadiwa Bureau of Plant Industry sa Manila, sa Malabon, sa Taguig, sa Mandaluyong, sa Pasay, Agora Market at Kagsumungman sa Navotas sa City Hall. Makaangkon man sa 20 pesos sa kada kilo nga bugas ang 32 ka mga kadiwa center sa Bulacan, Cavite, Laguna, Mindoro, kag Rizal. Nagalaon diri si Castro nga pinaagi sa 20 pesos nga bugas kada kilo, no? Mabutong yaman sining presyo sa nga bugas gayara iya sa merkado. No, sa aton sining mga tagpalamati nga hindi mapiktuhan ang palangabuyan sa mga farmers. Sa aton sining karon nga mga kasimanwa. Ti sa subong sini Matino pizza 15, ang iban sini do gambal pa na iya nga bisan tag 56 pa ya kilo subong sa bugas. Total nakabaton man kami sa nakaligad nga semana kung pizza 12 o kung day after sa eleksyon may ginbaton pagin kami iya. Ti okay lang bisan di kami anay makabakal sa tag 20 pesos ka bugas, dito lang kami anay sa regular price sa bugas. Pwede pa. Sa aton sini nga mga kabumbo. 41 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 11. Dugang pagin sini matulupang doon karon nga mga balita kung ginaproblemahan nimo ang K-12 program to sadtobla kay ito nagdugang lang sa 2 ka tuig pagin iya nga gasto sa aton sini magkasimanwa subong ang mga K-12 graduates ang mahimo nga makatrabaho na sa gobyerno. Ining mga nagtapos sa senior high school. Inibangod yung ginbuksan niya sa administrasyon ni President Bongbong Marcos, no, ang mga entry level sa posisyon sa mga graduates sa K-12 program para kuno nga maglapad, no, ang ila sining kaygayunan para nga makatrabaho sa pampubliko nga sektor. Sunod kay Presidential Communications Undersecretary Palace Press Officer Attorney Claire Castro, nagpagwa ang Civil Service Commission sa Resolution number 250022 and 9 nga ginamendaran sa mga kwalifikasyon nga kinahanglan para sa una nga posisyon sa gobyerno para malakip kuno mga nagtapos sa K-12. Ang nasambitan sa nga resolusyon ang impagwa sa tong Marso tuig 2025 pa kag nahatagan sa kaygayunan nga makakuha sining mga nahatagan sa dalan ang pagkuha sa mga nagtapos sa grade 10 ka grade 12 humalin tuig 2016. Nagasandig man ini sa sining panibag-o karon nga balasian sa edukasyon. Ginakilala diri or pwede nga malakip diri banwa nga matagan sa mga nagakaigo nga certificate katulad di lamang, no, ang pagtapos sa TechVoc o kung technical vocational course, no, may mga araman sa
TESDA NC2 certification, no? Muning isa sa mga ginalantaw sini iyang mga dokumento nga kun may ara ining isa ka grade 12 graduate sarang ini siya nga makatrabaho karon sa gobyerno. Tinutuyo sining reforma sa Civil Service Commission nga mabuksan ang madamo sini nga oportunidad para sa mga pamatanon, no? Nga sakop sa serbisyo publiko kag sumungman ini ang tinutuyo sa K-12 program. Wala mo sa iban sini nga lugar sa aton sini mga kabombo, just like iya sa Estados Unidos, no? Kung makatapos kaya sa nga K-12 program, it's up to you kung maproceed ikaw sa college. No, kaga dito iya sa iban sini nga pungsod, just like sa nasilingtan na sa Estados Unidos, kung nakatapos ka na sa high school or senior high school, pwede na ikaw iya makatrabaho dito. O, sa aton sini nga mga kauturan, dito kasubong nga mo mani ang tinutuyo sa K-12 program karon. Pero mas mayugin kung mayara ikaw nga ginauyatan nga bachelor's degree. Sa aton sini nga mga kauturan, but sa sining ginbago nga pagsulundan sa bahin karon sa Civil Service Commission, ginamyendaran ining anay qualification requirements para sa mga posisyon sang clerical, custodial, kag iban pa nga mga sub-professional agod nga ma-align sa talaksan sa pagkuha sa empleyado, no, nga mangin ang resulta sini yara sandig man karon sa K-12 education system. Ginklaro sa Civil Service Commission nga wala nalakip sining bag-o nga talaksan sa edukasyon ang mga posisyon nga nagakinahanglan sa specific degree, just like sa college, no? Sa aton sini mga kabombo, kag why man ini malakip sa bar exam mga kauturan. Dugang pa sang Civil Service Commission nga kinahanglan pa sa gyapon nga matungdan sang mga aplikante or mahatag sang ang mga aplikante makuha sini nila ang iban pa nga mga kwalifikasyon para sa nasambit siniya nga posisyon katulad ng lamang sa training, experience kag civil service eligibility agod nga makonsiderar para sa pag-appoint or pa-appoint abi, no? Sa aton sini nga mga kabombo sa kun anuman sini iya nga sa isang talatapan sa nga aton sini nga gobyerno. Kag nagasandig man sa pagsunundan sa Civil Service Commission, no? Isa man ini sa makabig naton kayuan no? Nga ginatagan man sa igtulupangod kag mapuslan later on ining mga graduate sa senior high school nga hindi na iya makasarang pa, no? Nga mag-sustiner sa pag-eskwela sang 4 pa katuig agod iya nga makaangkon sang bachelor's degree o kung magtapos sa sining ginatawag nga 4-year course sa aton sini karon nga mga kasimanwa. 47 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11 diri sa Bomboanay sa Udto, samtang ining ginaistoryahan naman balakron kag halos nangin unod sang mga pamantalaan kag ginatutukan man nga issue, no? Or topiko matapos ang 2025 midterm elections. Ini may kantanan sa ginatawag nga political dynasty. Si Senator-elect Raffy or Erwin Tulfo nagpahayag nga kung may layigin man kuno regarding sa political dynasty or anti-political dynasty law, ini siya ang handa nga panaog sa iya sining pwesto. Tipila pa diri banwa ka mga same family name within the family nga nagapangalagad, no? Kag bag-o lamang na ilher katulad na gid lamang abi sa aton sini mga kauturan sang pamilya Duterte dito iya sa may Davao City. Vice Presidente ang isa ka anak sang anay presidente man nga nagdaog sa pagka-alkalde, no? Ang bata niya nga isa nga agot sa una sining asawa ti Vice Mayor daog man, no? Ang utod nila nga subang si Congressman Paulo Duterte na re-elect man, mga apo ni former President Rodrigo Duterte duwagin kabilog nga bata man ni Congressman Paulo Duterte ang nagapangalagad karon. Ang isa si Omar bilang kongresista sa 1st District,
Kag si Rodrigo II nagpanguna man nga mangin konsihal sa ilan man sini iyang syudad. Ang mga Tulfo pila man now, duwa as of now, Erwin kag Rafi Tulfo sa aton sini nga mga kabumbo. Pero nagpahayag diri ang Vice Presidente nga pabor iya siya sa sining pagdumili sang political dynasty. No? Pero kung suportado ining layi batok sa political dynasty, suportado ni Vice President Sara Duterte, no? Kay ini sa piyak nga ini siya ang isa man sa halin sa angkan sa mga politiko diri sa pungsod Pilipinas. Sa aton sini nga mga kabumbo, dugang pa sang Vice Presidente nga ginapabugal niya nga solid ang kredibilidad, no? Nga magpahayag may kantanan sa political dynasty bangod man nga tiini siya kunong naghalin sa political dynasty, no? So wala sang mas may makahangop nga eksperto sa political dynasty kundi hambang kita biti ara dra si Inday Sara kiti siya kabahin sa political dynasty mo. Rason nga ginasuportaran niya ining ginadoso karon niyang layi sa aton sini nga mga kabumbo kon hatagan kuno siya sang nagakaigo nga kay gayunan, no? Nga siya ang magasulat sa aton sini nga mga kabumbo siya kuno ang posible mahambal naton banwa may pinaka maayo sini nga pagabuhaton nga layi batok sa political dynasty. Ginsabat man ni VP Sara ang mga palamangkutanon kung pila bala dapat sini kuno ka miyembro sang pamilya ang ayara sa tagsa ka dynasty sa pagimon sini nga proposal. Sabat sang Vice Presidente waya pa kuno na sulat pero kung hatagan ini siya sang tsansa madihon man siya sang iya sini nga kunglingon nga pananawan kag opinyon ginako niya sa karon nga wala pa matalakay sa iya sining pamilya kung anong panindugan may kantanan sa political dynasty bangod nga masako ini sila sa pakadto pabalik dito sa may the Netherlands kay yara karon sa kustodiya sa International Criminal Court si former President Rodrigo Duterte kag from time to time ginabisita man to nila pero do stay na to ya si si Attorney Harry Roque do dito na siya nagatiner gani bumumel no sang singdamlag lang nabalita na naman diri sa may Bumbu News Center batian nyo man itong ginakag nakita nyo nga nagpahayag si Bong Duterte. Si Bong Duterte amo niyang kamanghuran sa magulutod sini iya nga mga Duterte utod bali ini ni former President Rodrigo Duterte sa aton sini karon nga mga kabumbo yang dipinsa naman gani isang iban siniya nga may ara sang makabig naton political dynasty sa ila sinitag sa ka lugar sila nga nag-agi man ini sa eksakto siniya nga proseso na iliher kag tawo man yan nagpili samon samon sini nga pagpanerbisyo kon waay naging sila sang mapilian sini nga iban rason nga isa lang ka apelyido ang ila sini nga ginapili amo nang demokrasya kuno iya sa pungsod na Pilipinas kay ang kinamatarong or sa laysay abi ang nagadesisyon sa pagpili sang ila sini iya nga mangin opisyal or mangin leader sa tagsa sini ka lokal nga gobyerno nga kung sa din may madamo nagapapili dira iya nga miyembro sang pamilya kag sila man lang yagyapon ang buto sa mga pumuluyo siya pumuluyo man aya ang nagdesisyon, hindi man kami iya or why man kami nagpamilit nga kami gidiyang dapat nga magpabilin sa pwesto. Saton sini nga mga kabumbo diri na dinaga kadto or diri na nagapuntarya atong mga diskasyon aton kagapon sini Banwabla may kang tanan iya sa pagpasiguro sang mga traditional politician nga ini sila ang magapabilin
sa pwesto, entrenchment of power nga ginatawag bla. Nga ti luyag sini nila banwa nga mapalapad pagid ang ila sini iyang gahom, mapabakod pagid ang ila sini nga gahom, no? Matustusan sini nila ang ila sini nga mga loyalista nga nagalabot sa punto nga wala na iya sa may mangisog kag manindugan nga magatindog batok sa ila sa patag sa nga politika. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Ti hambalon mo lang yang amuna tawo yang nagapili sa mon. Way man kami nga nagapamilit nga kami gidrang ila sini nga pilion. Ti sa istorya guro nga mo sina sa aton sini nga mga kauturan, ti ang iban sini mapati, ang iban hindi, no? Kay bangod man nga ginahimo sang pipila ka mga pamilya nga nagapabilin sa poder, ang ilaman sini tanan iyang masarangan, and even personal and kung kaysa resources man niya sang gobyerno, para mapasigurado nga waay sa may mabuhin sa ila sa pwesto, kunti madugangan lang. 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11 diri sa pagpangalagad karon sa bumbuhanay sa udto sa DYFM Bumbo Radio Iloilo. Sa aton sini nga mga kasimanwa, isa man sa mga ginatutukan karon nga mga impormasyon kag subong man topiko ang pagsagida na or pagsalida na sang impeachment trial batok sa kay Vice President Sara Duterte. Bangod gani nga napaslawan ang duha ka mga katapo to sang magabugos sa House prosecution, ti nagakinanglan sang duha ka mga members of House of Representatives, no? Nga magbulos ti ang napilian kag gintanyagan ni House Speaker Martin Romualdez amo sanday Representative Leila de Lima sa mamamayang liberal kag subong man si Attorney Shell Jokno sang Akbayan. Tiambal ni Leila de Lima sa linyati sinya kung ano ang itulin sa akon nga rolyo or kung ano man ang akon sining saranga mabulig sa sining impeachment trial batok sa kay Vice President Sara Duterte. Siya ti preparado kag willing man siya nga magtungod sa pangabay, no, sang House Speaker. Ti ko madumduman nyo pa si former Senator and now Congresswoman Leila de Lima, no? Congresswoman-elect Leila de Lima, ang nanging target man sa sang Duterte administration. Kaya hindi man lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton kung ano iya ang malawig na nga pag-initay nanday de Lima kag former President Duterte. Humalin pa iya sadto sang si de Lima ang nagapungko nga chairman sang Commission on Human Rights kag mayor si former President Rodrigo Duterte sang Davao. Hasta nga nag-senador, hasta iya nga presidente si former President Duterte. Dito na sulungaw ang tanan sini iya nga baho nga pilit nga bagnos sa bilog sini iya nga lawas, no, ni former Senator Leila de Lima. Kag dito gani banwa amo maning kabangdanan kung nga ini siya ang napriso sa malawig man nga tiyempo. Pero later on sa aton sini nga mga kabombo sa paghupa sa init sang sitwasyon bangod nga nag-retract ang tanan sini iya nga mga nag-witness batok sa kay former Senator Leila de Lima, no, pila pa ka mga key witness to nagkalamatay. Tina-dismiss kag si former Senator and now Congresswoman-elect Leila de Lima ang nagagwa kag subong man nagpapili na mangin kabahin sang or mangin representative sang mamamayang liberal. Ti-kunti siya subong ang isa sa mga gintanyagan nga mangin kabahin sang House Prosecution Panel. Ano ayhan ang padulungan sang desisyon ni Congresswoman-elect Leila de Lima man? To convict or not to convict? That is the question.
58 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Dugang ang mga balita kag detalye sa mga nagapangunan mga balita lokal. Inyo bantayan sa aton sini pa rin nga pagpangalagad sa Bomboaray sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang katuan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa tawo nga depressed. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Huwebes, Mayo 15, taong 2025. Sa ating mga headlines, ang Commission on Elections natanggap na ang mga initial reports ng mga observers na nasa bansa para sa eleksyon. Samantala, ito namang election-related incident, ngayong halalan bumaba ng 53% ayon sa pamunuan ng Philippine National Police. Online voting sa mga overseas Filipino workers para sa 2028 presidential elections, ipagpapatuloy na ng gobyerno sa mga susunod din na halalan kasama ng iba pang mga proseso ayon sa Department of Migrant Workers. Sa balita naman sa ibayong dagat, mga kaanak ng South Korean plane crash victims nagsampa na ng kaukulang kaso. At ang ating balitang palagkasa ng Boston, pinwersa ang Game 6 sa kabila ng hindi paglalaro ni Jason Tatum. Serye babalik na sa New York. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Umabot na mga kabombo sa 80.27% ang voters turnout na natukoy ng Catholic Church-affiliated Citizens Arm na Parish Pastoral Council for Responsible Voting sa katatapos ng May 12, 2025 elections. Itinuturing na rin ito ng naturang grupo bilang magandang turnout, lalo na tumaas din ang bilang ng mga botante mula sa bahagi ng Mindanao na lumabas at bumoto batay na rin sa monitoring ng kanilang mga volunteers. Noong 2022 presidential elections, umabot sa 83% ang turnout ng mga botante o mas mataas na halos 3%. Paliwanag ni Parish Pastoral Council for Responsible Voting National Communications Director Ana De Villa Singson, kalimitang may mas malawak na pagkakaiba sa voters turnout sa pagitan ng general at midterm elections. Ayon nga sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting, naging mas interesado ang mga botante para naman bumoto at ito ay magandang senyales ng pagpapahalaga ng mga botante sa kanilang karapatan at responsibilidad. Iniulat din ng Parish Pastoral Council ang maagang pagpapalabas ng mga botante upang pumila habang ang mga nakalipas naman na halalan ay marami ang piniling bumoto pagsapit na ng bandang hapon. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, lumagda ang Pilipinas at ang bansang Germany ng isang kasunduan para sa mas pinalalim na ugnayan sa depensa sa lungsod ng Berlin itong Miyerkules, ayon sa Department of National Defense. Sa inilabas na pahayag ng ehensya, sinabi na sina Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ng Pilipinas at si German Federal Defense Minister Boris Pistorius ay nagkasundo na bumuo ng balangkas para sa pagpapatibay ng defense partnership ng dalawang bansa. Ang kasunduang ito ay umaasa sa pundasyon ng Administrative Agreement noong 1974
na nagbigay daan sa pagsasanay ng mga tauhan ng Armed Forces of the Philippines sa Germany. Pinalalawak din ng bagong kasunduang ito ang mga ugnayan sa pagitan ng defense at military establishments ng dalawang bansa, partikular sa larangan ng cybersecurity, armas at logistics sa depensa at United Nations peacekeeping. Matapos ang pinaging pagpirma, sinabi ng DND na muling magsasagawa sina Teodoro at Pistorius ng ikatlong Philippine-Germany Security and Defense Staff Talks upang plansahin ang mga planong pagkasagawa ng mga joint activity sa susunod na taon. Nasa Berlin nga itong si Teodoro para dumalo sa United Nations Peacekeeping Ministerial Meeting kung saan muling pinagtibay ng Pilipinas ang pangakong makibahagi sa pandaigdigang kapayapaan at seguridad bilang isa sa mga founding member countries ng UN at bansa na nagbibigay ng mga peacekeeping troop. Ayon pa sa Department of National Defense o DND, isinusulong din ngayon ng Pilipinas ang pagkakatalaga nito sa isang non-permanent seat sa UN Security Council habang iginigiit ni Teodoro ang kahandaang gampanan ng bansa ang aktibong papel sa pagharap sa mga pandaigdigang issue sa seguridad. Samantala, mga kabombo at mga ka-Star Nation, ito muna ang para ho dun sa mga nag-message sa atin para sa mga latest information kaugnay ng mga natanggap na boto ng mga kandidato, lalo na sa pagkasenador. Aming ipapakita muli, mga kabombo at mga ka-Star Nation, ang hawak na data ng Bombo Radio Philippines na tinipon at kinalap natin sa pamamagitan ng mga data server ng Commission on Elections at mga katuwang natin. Sa pagka-senador nga, mga kabombo, nangunguna pa rin sa listahan si Senator Christopher Bongo. Meron ho siyang 26,490,710. At inuulit ko, 26,490,710. Hindi nagbago ang pwestong ito ni Go sa nakalipas na mga araw. Habang nananatili din sa pangalawang pwesto, itong si Senator Bam Aquino na meron namang 20,637,824. 20,637,824. At pangatlo, si Senator Ronald Bato de la Rosa na meron hong 20,273,810. 20,273,810. Pangapat ay si Congressman Erwin Tulfo na may 16,815,945. 16,815,945. Panglima, si Senator Kiko Pangilinan with 15,088,642. 15,088,642. Para naman sa pang-anim na pwesto ay si Congressman Rodante Marcoleta with 14,911,663. 14,911,663. Pang-pito ay si Senator Panfilo Lacson with 14,857,254. 14,857,254. Pangwalo ay si dating Senate President Vicente Tito Soto III. Meron ho siyang 14,596,819. 14,596,819. At pang-siyam ay si Senator Pia Cayetano. Pia Cayetano with 14,307,112. 14,307,112. Pang-sampo, si Congresswoman Camille Villar. Meron ho itong 13,360,444. 13,360,444. Panglabing isa, si Senator Lito Lapid with 13,121,545. 13,121,545. Panglabing dalawa, si Senator Amy Marcos na may 13,038,627. 13,038,627 batayan sa latest information natin. At posible pa ho magkaroon ng ilang adjustment o mga pagbabago, yung naturang mga numero
depende ho sa may puproseso ng National Board of Canvassers at inaasahan yan magre-resume mga kabombo bago pa man ang araw ng Sabado kung saan ay inaasahan makakapagproklama na ang Commission on Elections. Muna tayo ng karagdagang report kaugnay hunyan dahil ang poll body ay natanggap na ho ang mga initial reports ng mga observers na nasa Pilipinas para dito sa nakalipas na halalan. At 3 nagpanggap umano na empleyado ng Commission on Elections sa Laguna kinasuhan na sa piskalya. May balita si Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis, Bombo Victor, ipinahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na natanggap na nila ang mga naging initial reports ng mga election observers na pumunta sa bansa. Kasama rito ang mula sa European Observer Mission at iba pang international observers. Anya, ayon sa European Observer Mission, naging positibo naman ang kanilang report lalo na pagdating sa press freedom sa bansa sa panahon ng halalan at kapansin-pansin din na aktibong pakikilahok ng mga indigenous people. Bagaman muling iginiit ng European Union ang hindi pagbayag ng Commission on Elections sa full access na pagpasok ng mga observers sa mga polling precincts para sa poll body. Nanindigan pa rin sila na sinunod nila ang batas ng bansa kaya hindi sila pinayagan na makapasok. Samantala para naman sa isang batch pa ng international observers, naging positibo rin ang kanilang report para sa 2025 national and local elections. Bagaman may mga rekomendasyon sila para sa halalan, tinanggap ito ng COMELEC at kanilang pag-aaralan sa mga susunod na eleksyon. Kaugnay niyang pakinggan natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Kami. May usapan po kami na sila ay free na umikot sa buong Pilipinas. Free sila na umikot sa ating polling places. Wala po tayong problema. Ang polling place po is eskwelahan. At wala pong nagbabawal sa kahit na sino, national man ng Pilipinas o foreigners, na umikot-ikot sa polling place. Subalit, pasensya na po. We would like to greatly apologize talaga sa EU mission because we have to stand firm ang end bank ng komisyon doon sa provision ng ating batas. Nagpapasalamat din po tayo sa observer mission ng komisyon and therefore ang binigay po nilang assessment sa atin, excellent. Maraming salamat doon sa kanilang binigay na paano natin sila tinanggap, ano ang mga nasaksihan nila, nakita nila, impress sila doon sa paggamit ng mga makina, impress sila doon sa passion ng mga Pilipino. Nagpapasalamat tayo sa napakadaming bansa rin na sumama sa atin. At daw sa Matatandaan na may mga pumuntang observers sa Pilipinas mula sa iba't ibang bahagi ng bansa para obserbahan ang Philippine elections. Samantala sa iba pang balita, sinabi rin ni Garcia na kinasuhan na sa piskalya ang 3 nagpanggap na mga empleyado ng COMELEC sa Santa Cruz, Laguna. Ayon kay Garcia, ang kinaso sa kanila ay usurpation of authority na maaaring humantong sa pagmumulta at pagkakakulong. Matatandaan na noong Mayo 5 ay naaresto sila dahil sa kanilang pagpasok sa mga paaralan at mag-check daw ng automated counting machines pero nang tignan ng mga dokumento, hindi ito tunay. Kaugnay niyang pakinggan natin muli si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. 3 nahuli sa Laguna na nagpapanggap na sila ay COMELEC employees, pumunta doon sa lugar sa Santa Cruz kung nasaan yung ating mga ACM, ay na-file na ngayong oras na ito ng information for usurpation of authority. So may formal na po silang kaso na ngayon ay pinail na ng piskalya sa Regional Trial Court. Sa iba pang balita dito sa National Board of Canvassers, base sa datos ng poll body, sa mahigit 4 na milyong rehistradong botante sa Bicol Region, umabot sa 3.4 milyon na nakaboto, nakatumbas ng 85.12 voters turnout. Isa ang rehiyon sa may pinakamataas na mga nakaboto. Kumpiyansa ang komisyon na matatapos ang canvassing ngayong araw ng mga Certificate of Canvass. Nanindigan din ng COMELEC na isasabay ang proklamasyon ng mga mananalong kandidato para hindi na magsagawa ng partial proclamation. Mula sa National Board of Canvassers, lungsod ng Maynila, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Naghain na ng criminal charges ang pamilya ng mga biktima ng plane crash sa South Korea laban sa Chief Executive Officer ng Jeju Air Transport Minister at mahigit 10 iba pang individual. Git nila may malaking kapabayaan kaya nangyari ang malagim na trahedya. Nasa 72 kaanak ng mga biktima ang nananawagan
ng mas malalimang investigasyon sa naganap ho na pagbagsak ng eroplano na ikinasawi naman ng 179 na nakasakay na buo dyan ho sa bumagsak na eroplano. Gate nila hindi isang aksidente lamang ang naganap, kundi isang major disaster na dulot ng kapalpakan ng management dito. Nabatid na halos 5 buwan na ngunit patuloy pa rin ang pag-iimbestiga ng itong mga otoridad sa sanhi ng naturang plane crash sa Muan International Airport. Dati na nagsagawa ang pulisya ng criminal investigation bago pa man ang pinakahuling reklamo ng mga kaanak ng mga biktima. Sa ngayon, pinagbawalang makaalis ng bansa si Jeju Air CEO Kim Ebay kahit wala pang hatol sa kanyang kaso. Sa karagdagang balita, nagpahayag ng tahimik na pag-asa ang Filipino-Indian community sa Pilipinas. Yan ay matapos nga ang ceasefire sa pagitan ng India at Pakistan ay mismo sa Filipino-Indian Commerce and Welfare Society Incorporated. Ayon nga kay Filipino-Indian Commerce and Welfare Society President na si Jinder Kumar, ang kapayapaan ay hindi lang kawalan ng digmaan kundi katiyakan ng ligtas na pamilya ng bawat isa. Tinanggap ng grupo ang ceasefire kasunod na rin ng Operation Sindoor ng India matapos naman ang pag-atake doon sa naturang lugar. Gayunman ay nanawagan si Kumar sa Pakistan na patunayan ang hangarin nito na magkaroon ng kapayapaan sa pamamagitan ng konkretong hakbang laban sa terorismo. Tahimik na ipinagdiwang ng komunidad ang naturang tigil putukan sa mga templo at maging doon sa Gurdwara sa bahagi po ng Metro Manila na pangunahing lugar ng mga Indian bilang pag-alala sa mga biktimang nasawi. Para din sa marami, ito ay hindi tagumpay kundi paalala at pag-asa ng mas pangmatagalan na kapayapaan na iiral sa bansa at ganoon din doon sa naturang rehiyon. Samantala, nagpahayag naman ng matinding pagkabahala si dating Senate President Franklin Drilon sa patuloy na pagtaas ng cigarette smuggling sa bansa. Ani ay nagpapahina naman sa kita ng gobyerno at layuning pangkalusugan ng Pilipinas. Si Drilon ang pangunahing may akda ng Sin Tax Reform Law o RA 10351 na naipasa noong 2012. Layunin ng naturang batas na pataasin ang buwis sa alak at sigarilyo upang makalikom ng dagdag na kita at pabain ang konsumo ng mga naturang produkto. Aniya, agad na nakita ang epekto ng batas kung saan tumaas ang tobacco tax collection mula 33 billion pesos noong 2012 tungo sa 72 billion noong 2013, habang bumaba naman ng 17% ang kabuang bentahan ng sigarilyo sa mga merkado. Ngunit base sa datos ng Bureau of Internal Revenue o BIR, patuloy ang pagbagsak ng excise tax collection sa sigarilyo, 9% noong 2022, 23% noong 2023 at 26% dito lamang nakalipas sa taon mula sa 176 billion pesos noong 2021 tungong 130 billion pesos. Aniya, malaking problema ang smuggling at una dahil nawawalan ang gobyerno ng bilyong-bilyong kita na dapat sana'y napupunta sa mga proyekto at pondo ng PhilHealth. Pangalawa, nawawala umano ang epekto ng public health campaign laban naman sa paninigarilyo. Bilang senador, isinusulong din ni Drilon ang karagdagang buwis sa sigarilyo at ang paglalagay ho ng graphic health warnings sa mga kahan nito. Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, 17 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Inorganisa ng Department of Environment and Natural Resources, Environment Management Bureau ang malawakan na post-election cleanup drive. Yan ay upang likumin ang mga tarpaulins, streamers at iba pang mga campaign materials na naiwan sa loob ng 90 araw na panahon ng kampanya. Ito ay kasunod na rin ang naging kautusan ni Department of Environment and Natural Resources Secretary Maria Antonia Yululoysaga kung saan ay inatasan niya ang Environmental Management Bureau na pangunahan ang collection at pag-recycle at ganon din
ang pag-repurpose sa mga campaign materials na ito. Agad ding pinakilos ni Environment Management Bureau Director Jacqueline Kaan ang lahat ng mga regional offices nila upang makapagsagawa ng cleanup drive. Magtatagal ang malawakang paglilinis hanggang sa 17 ng Mayo ng taong kasalukuyan. Kalakip naman ang kautusan ni Kaan doon sa bawat regional offices ng Environmental Management Bureau ay ang official report ukol sa bulto ng mga nakuhang campaign materials at kung saan ipapadala ang mga ito para naman sa recycling at repurposing project ng naturang ahensya. Isa nga sa mga sistemang gagamitin dito ay ang pakikipagtulungan ng mga local offices ng Environmental Management Bureau sa mga lokal na pamahalaan. Yan ay para maisaayos ang recycling at paggamit ng campaign mga materials doon sa mas produktibong mga proyekto ng pamahalaan. Iginiit ni Environment and Natural Resources Secretary Luisaga na mga napabayaang election materials ay tiyak na mapupunta lamang sa mga katubigan, kanal at kung saan-saan na posibleng lalo pang magdulot ng polusyon at pagkasira ng kapaligiran kung ito ay pababayaan. Maliban nga sa Department of Environment and Natural Resources, una na rin umapila ang grupong Eco Waste Coalition sa mga kandidato na balikan yung kanilang mga campaign materials at yan ay yung kanilang mga ikinabit sa panahon ng kampanya, iniwan sa iba't ibang bahagi sa kasagsagan ng naturang aktibidad, ngunit hindi na ito binalikan kahit pinatatanggal na ng Commission on Elections. Sa pagkakataong ito, kuha pa tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan. Ito namang election-related incident ngayong nakalipas na halalan. Bumaba ng 53% ayon sa Philippine National Police. May buong detalye dyan si Bombo Bea Pinisa. Kinumpirma ng Philippine National Police na bumaba ang mga naging datos sa mga election-related incidents ngayong halalan kumpara sa mga nakaraang eleksyon. Batay sa datos ng Philippine National Police Public Information Office, bumaba ng 53% ang kabuuang porsyento ng mga naitalang election-related incidents ngayong katatapos lamang na botohan. Ang naging batayan ng datos na ito ay dahil sa mga naitalang 49 na mga insidente na siyang masusing bineripika at na-validate ng Philippine National Police. Ang bilang naman na ito ay mas mababa kumpara sa naitalang 103 na mga insidente noong nagdaang barangay at sangguniang kabataan elections nitong nakaraang taon. Bumaba na dahil kahapon po ay tayo ay 46, ang percentage po ng pagbaba ay 56, pero ngayong umaga dahil pumasok po yung tatlong panibago na validated na, umabot na po tayo sa 53%. Ina-attribute po natin ito sa kahandaan na ginawa po ng Philippine National Police, alinsunod na rin sa kautusan ng ating Pangulo, Pangulong Bongbong Marcos Jr. na nagsimula pa po ito noong nakaraang taon ng 2024. Kung mapapansin po ninyo, ang deployable number po ng Philippine National Police as may konti, higit dun sa totoong kinakailangan dun sa mga polling precincts kung saan humingi po tayo ng complement ng mga personnel sa Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard. Nakikita naman ng Philippine National Police na ang naging pagbaba ng mga insidente ngayong eleksyon ay patunay lamang ng kanilang matapang na paninindigan para tuparin ang kanilang mga naging natanggap na direktiba mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at mula na rin kay Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbil na panatilihing maayos at mayapa ang naging halalan. Kasunod dito ay pinasalamatan ng PNP ang kanilang mga kapulisan sa buong bansa para sa kanilang matapat na pagganap sa kanilang mga naging tungkulin nitong katatapos lamang na eleksyon at para na rin sa kanilang ipinamala sa sipag, tiyaga at kagitingan sa kanilang sinumpang mandato. Maliban dito ay binigyan din rin ng Philippine National Police na ito ay nagpapakita lamang ng mataas sa pagpapahalaga ng mga kapulisan sa kanilang propesyon at nagpapakita lamang ng kanilang tunay na hangarin ay maglingkod sa taong bayan. Ang 53% na pagbaba ng ERIs ay patunay ng mas pinagting, mas pinatibay at mas pinagbuklod na pagbabantay ng PNP lalo na sa mga lugar na itinuturing na areas of concern. Ang pambansang pulisya ng Pilipinas, kahit anong halalan man, barangay, sangguniang kabataan election man o national local election, ay buong puwersa ang ibinuhos mula sa mahusay na deployment, sapat na kagamitan, matinding pagsasanay at mahigpit na koordinasyon sa COMELEC, Armed Forces of the Philippines, local government units, at iba pang mga tuwang na ahensya. Samantala,
Kasalukuyan naman ang ibinaba sa heightened alert status ang buong estado ng mga kapulisan sa buong bansa, maliban sa National Capital Region Police Office dahil sa patuloy na isinasagawang election paraphernalia returns sa Commission on Elections. Para sa The Vote 2025 special coverage ng Bombo Radio Philippines, Bombo Bea Piniza nag-uulat para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Samantala mga kabombo, idinaan sa Toscoin ang patuloy na pagtukoy doon sa kung sino talagang nanalo. Yan ay para sa ranking ng 2 winning councilor sa bayan ng Sulano dyan sa Nueva Vizcaya. Makaraan ho na magtabla sa resulta ng pinal na bilangan para sa halalan. Ang 2 kandidato ay kinilala na sina Dr. Clifford Tito at Thomas Dave Santos, kapwa 27 anyos at nanguna sa pagkakonsihal sa katatapos o nagwagi doon sa katatapos na 2025 midterm elections. Kaya lang, pareho po sila doon sa kanilang nakamit na bilang ng boto. Isinagawa ng Municipal Board of Canvassers ang Toscoin upang matukoy kung sino talaga ang may tatalaga bilang #1 councilor doon sa naturang lugar. Naging mas swerte itong si Santos na pumili ng tail side habang nasa pangalawang pwesto na lamang itong si Tito. Gayunman, pareho pa rin sila na makakaganap ng kanilang tungkulin. Tinanggap naman ni Tito ang resulta at tinawag na lamang ito ang bonus para sa kanya na nakakuha ng ikalawang pwesto. Niya, ang ipinalangin lamang niya ay ang manalo dito sa nakalipas na halalan at hindi umano niya inaasahan na mangunguna siya sa 8 mga konsihal ng kanilang lugar. Salig nga sa Omnibus Election Code, kapag kapantay ang nakuhang boto ng 2 kandidato, ay pinapayagan ang Board of Canvassers na magsagawa ng draw lots o kaya naman ay toss coin. Kaya lang ay kailangan pa ng mga karagdagang pasilidad pagka draw lots ang gagawin, kaya naman ay mas pinapaboran yung hakbang tulad ng toss coin dahil ito ay mas matipid. Malaga rin na matukoy kung sino ang #1 councilor para sa isang munisipalidad dahil may posibilidad na magiging vice-alkalde ito kung sakaling may hindi mainam na mangyari sa nakaupong vice-alkalde o kaya naman ay umakyat ang vice-alkalde sa pagiging alkalde kung may mga ibang rason ang naturang mga pangyayari. Salig na rin yan sa rules of succession dito sa ating bansa. Samantala, nagsagawa ng medical evacuation ang Coast Guard District Southwestern Mindanao para sa isang Chinese crew ng barkong MV Shandong Propellant na nakarehistro sa Hong Kong na nasa tubig malapit sa Bengo Wharf, Zamboanga City. Nakatanggap umano ng distress call ang otoridad mula sa isang Rosel Rafa na nagulat hinggil sa kondisyon ng naturang dayuhan. Agad nilunsad ng Philippine Coast Guard ang medevac operation upang matiyak ang mabilis at maayos na pagresponde. Ang BRP Capones o MRRV-4404 ang ginamit bilang pangunahing sasakyang pang-rescue kung saan ligtas na ilikas ang mga crew na bigyan ng paunang lunas at dinala sa ambulansya patungo naman sa pinakamalapit na ospital. Patuloy ang CGDSWM sa kanilang misyon na tiyakin ang kaligtasan sa karagatan sa pamamagitan ng maagap at profesional na emergency response. Marami naman ang pumuri sa Philippine Coast Guard sa makataong hakbang na ito sa kabila ng marahas na ginawa ng ibang Chinese sa ating teritoryo, lalo na sa West Philippine Sea. Tuloy tayo sa mga karagdagan pa nating balita. 2 kalalakihan ang nailigtas sa mga otoridad mula sa isang brutal na initiation ritual dyan sa bayan ng Noveleta sa lalawigan ng Cavite. Ang mga ito mga kabombo ay makailang ulit na binugbog bilang bahagi umano ng hazing rites ng naturang grupo. Nagresulta yan sa operasyon ng mga otoridad sa pagkakadakip doon sa 10 kalalakihan, kabilang na ang 4 na minor de edad. Ayon nga kay Noveleta Municipal Police Station na Chief, sa ilalim ho ng 30 segundo na o yung tinatawag na 30-second massacre rites, ang grupo ay pipili ng bagong
grupo sa pamamagitan ng initiation kung saan ay bubugbugin ito ng pisikal sa loob yan ng kalahating minuto. Isinagawa ang operasyon kasunod na rin ng isang tip na natanggap ng mga otoridad na mayroong pagtitipon ng nasa 50 kalalakihan sa likod bahay lamang ng Barangay San Rafael 3 dyan sa Noveleta, Cavite. Ilan sa mga ito, mga kabombo, ay napaulat na nasa ibang lokasyon katulad ng Cavite City at Tansa sa parehong lalawigan. May mga kahalintulad na rin. At patuloy ang investigasyon ngayon ng mga otoridad at monitoring na rin para matukoy ang mga responsableng miyembro para hindi na maulit pa ang ganitong pangyayari. Samantala, ito namang political analyst ikinaghulat ang mga umangat sa pagkapanalo bilang senador ngayong halalan o nakalipas na halalan. Naganap naman na eleksyon itinuturing na payapa at may integridad. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo Grant Hilario. Ikinagulat ng isang political analyst ang naging resulta sa naganap na national and local elections nitong nagdaang Lunes, Mayo 12 ng kasalukuyang taon. Inihayag mismo ni Dr. Dennis Coronacion, political analyst ng Department of Political Science sa University of Santo Tomas, na hindi umuna niya inaasahan ang kinalabasan lalo na sa botohan ng pagkasenador. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio sa naturang propesor, kanyang ibinahagi ang pagkagulat lalo na sa pag-angat ng ilang kandidato pagkapanalo sa senatorial race. Ani kasi niya na base sa kanyang mga nakalap na impormasyon o ulat nitong mga nakaraan, iba ang kinalabasan sa kung ano ang inaasahan ng karamihan. Kaya't git niya na posibleng maging kaabang-abang ang mga susunod na kaganapan sa politika ng bansa, lalo na sa mga nanalong kandidato sa Senado. Nagulat po ako dun sa, if we're talking about kung sino-sino yung mga nanalo, lalo na sa Senado. Nakakagulat po yun, kasi hindi ito yung mga lumabas sa surveys. Kumbaga man yung mga inaasahan natin ng mga pangalan ayon sa mga surveys, itong mga nakaraang buwan, hindi po siya yung 100% na lumabas. So may mga pagbabago sa actual na voting results. It's going to be an interesting mix dito sa Senado, no? Gayunpaman, sa kabila ng mga hindi inaasang resulta ng botohan, itinuring naman ng naturang propesor na ang naganap na eleksyon ay naging payapa at may integridad. Naniniwala kasi si Professor Coronacion na may kredibilidad ang naging paghatol o pagboto ng mga Pilipino sa pagkapanalo ng ilan sa pagkasenador. Kaya naman dahil dito ay hinimok niya ang publiko na makibahagi at makiisang pagnilayan ang resulta ng national and local elections 2025. Well, unang-una po, yung elections natin na nakaraan, ito po ay generally peaceful at meron namang tinatawag natin na credibility and integrity. So, siguro po, on our part tayo mga botante, whether kung kanino man tayong kandidato, kaninong political camp tayo na sinusuportahan, I think we should all respect the result of the elections. Samantala, sa usapin naman ng pagkabigo ng ilang sikat na personalidad sa kanilang pagtakbo sa politika, inihayag ng naturang political analyst na hindi ito pumatok sa mga bumoto ngayong eleksyon. Paliwanag ni Professor Coronacion na gumamit umano ang mga botante ng kanilang talino at hindi nagpadala sa pagiging sikat lamang ng ilan para kanila itong iluklok sa pwesto. Mula dito sa lungsod ng Maynila, Bombo Grant Hilario para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Pinuwersa mga kabombo ng defending champion na Boston Celtics ang Game 6 sa serye nito kontra naman sa New York Knicks matapos na dominahin ang Game 5 sa kabila ng hindi paglalaro ng star player na si Jason Tatum. Gumawa ng all-around performance ang 2024 Finals MVP na si Jaylen Brown. Kumamada siya ng 26 points, 11 assists at 8 rebounds habang 34 points naman ang ipinoste ng small guard na si Derek White. Nagawa ng Boston na dominahin ang naturang laban sa kabila ng limitadong paglalaro
ng big man na si Kristaps Porzingis. Bagaman naging starting itong center na si Porzingis, naging bench na lamang siya sa second half at pagtapos nga ng naturang laban ay tanging isang point na lamang mga kabombo at isang rebound ang kanyang naging ambag. Naging matagumpay naman ang ikalawang bahagi ng naturang laban at yung second half run ng Boston dahilan upang iposte ang 25-point lead. Yan ay sa pagtatapos ng laban, 127-102. Sa pagtatapos kasi ng second quarter ay all 59 ang score ng dalawang team. Ngunit sa third quarter ay gumawa ang defending champion ng 32-17 run at pinoste ang 15-point lead. Tuluyan nang lumaki ang hawak na kalamangan matapos namang iposte ng Boston ang dominanteng opensa sa fourth quarter at nagawang ipasok ang kabuuang 36 points habang 26 lamang ang naging kasagutan dito ng Knicks. Sa pagkatalo naman ng New York, nasayang ang 22 points ng guard na si Jalen Brunson at 24 points na itong nagawa naman ni Josh Hart, laring Knicks player na nakagawa ng double-double performance sa naturang game, di katulad ng mga nakalipas na laro. Tanging 36% ang overall shooting na nagawa ng Knicks habang impresibo naman na 53% ang ipinakita ng defending champion. Kasama na ang 22 na 3-pointers na kanilang naipasok. Samantala, babalik na sa home court ng Knicks ang do-or-die game at yan yung Game 6. Kung magkakaroon mga kabombo ng Game 7 ay babalik muli ito sa court ng Celtics at ating aabangan sa mga susunod na araw dyan pa rin sa NBA. Opisyal nang tinapos ng Philippine Embassy sa Washington, D.C. ang kauna-unahang online voting para sa mga overseas Filipino workers sa US at Caribbean. Sa unang pagkakataon ay nagawa ng mga Pilipinong nasa Estados Unidos at Caribbean na makaboto sa pamamagitan ng internet at piliin ang napupusuang senador at party list organizations. Ayon kay Ambassador Jose Manuel Romualdez, ang matagumpay na pagboto ng mga Pilipino ay isang mahalagang hakbang para maabot ang mga Pilipino sa naturang rehiyon at mailapit sa kanila ang demokratikong proseso ng halalan. Ang online voting aniya ay magandang tugon para sa mga hamong kinakaharap ng mga mamamayang Pilipino na piniling magtrabaho sa ibang bansa para lamang maiangat ang kalidad ng kanilang mga pamumuhay. Sa pamamagitan nito ay nagiging mas madali naman ang kanilang pagpili ng hindi naapektuhan o naantala ang kanilang trabaho. Hanggang 2016 na Pinoy sa jurisdiksyon ng naturang embahada ang piniling bumoto online. Ito ay 6% lamang ng kabuang 31,000 registered overseas voters sa naturang lugar. Mga kabombo, inaasahang uukupahin muli ng Lakas Christian Muslim Democrats at yung para sa mga district representatives, yung malaking bahagi ng mababang kapulungan ng Kongreso matapos na magwagi ang karamihan sa kanilang mga miyembro sa katatapos na May 12 midterm elections. Batay kasi sa inisyal na report mula yan sa internal monitoring system ng naturang partido, posibleng okupahin ng Lakas Christian Muslim Democrat congressman ang kabuang 104 seats dyan sa Kamara o halos 1/3 ng kabuang miyembro nito. Ayon kay Lakas CMD Executive Director Ana Capella Velasco, isinasapinal pa ang karagdagang report mula naman sa 26 areas mula yan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Region 9 at Region 10. Gayunman ay lumalabas na marami doon sa mga probinsya sa buong bansa ay nakapaghalal ng mga kandidato ng Lakas Christian Muslim Democrat, kabilang ang 15 gobernador, 22 vice-gobernador, 24 na city mayors at 23 na vice mayors. At meron ding 385 municipal mayors ang nahalal. Una na ring sinabi ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez nang naging panalo ng naturang mga kandidato
ay hindi lamang para sa kanilang panig, kundi ito mga kabombo ay may kaugnayan na rin sa mga advokasya umano ng kanilang partido. Ayon pa sa leader ng Kamara, ang lakas ng naturang partido ay may kinalaman doon sa mga dati ng adhikain ng kanilang hanay pagdating hanggang sa mga lalawigan at munisipalidad. Samantala, bukas naman si Senator-elect Vicente Tito Soto III sa posibilidad ng pagbabalik bilang Senate President. Malalang naging Senate President si Senator-elect Soto mula May 2018 hanggang June 2022 sa ilalim ng 18th Congress. Sa isang panayam na tanong si Soto hinggil sa posibilidad ng muling pagiging leader ng Senado, ang sagot ni Soto na kung may sapat na suporta siya nga makukuha mula sa mga kasamahang kandidato, tatanggapin niyang muli ang naturang posisyon. Maaalala sa pagsisilbi ni Soto bilang Senate President na ipasa ang Universal Health Care Act at ang Anti-Terrorism Law. Sa kasalukuyan ay nagsisilbi bilang Senate President ngayon si Senator Chis Escudero. Para maging isang Senate President, kailangan ng suporta ng hanggang sa 13 senador o mas higit pa. Sinusunod dito ang majority votes o kung sino ang sinusuportahan ng mas maraming miyembro ng 24-member Senate. Dagdag pa sa mga balita, matapos ang matagumpay na pagdaraos ng online voting ng mga overseas Filipino workers ngayong 2025 midterm elections, plano naman ang pamahalaan ang pagpapatuloy pa nito hanggang sa 2028 presidential elections at sa iba pang mga halalan na dinaraos kung saan ay maaaring mag-participate ang mga overseas Filipino workers. Ito naman ang naging kumpirmasyon ng Department of Migrant Workers na secretary na si Hans Leo Kakdak. Ginawa nga ng kalihim ang naturang pahayag sa kabila ng mga agam-agam na baka hindi na ito ipagpatuloy dahil nga sa naging ilang mga reklamo ng ilan, ngunit ito naman ay minimal ayon pa sa kalihim. Binigyang diin ng opisyal na bukas ang kanilang ahensya sa mga dialogo kasama na ang Commission on Elections. Target naman nilang talakayin ang mga pamamaraan o kaya ay hakbang upang mas lalo pang maging mahusay ang implementasyon ng naturang sistema ng pagboto. Aniya, marami mga overseas Filipino workers ang makikinabang sa online voting upang hindi na sila bumiyahe pa ng napakalayo para lamang makapunta doon sa mga polling centers na kanilang maaring puntahan, kagaya ng mga embahada at ganun din mga konsulada sa iba't ibang bansa kung saan sila nandoon dahil kung online voting, kahit nasa bahay ay makakaboto ang isang overseas Filipino worker. Samantala, inaresto sa Ninoy Aquino International Airport ang isang Japanese national at isang Filipina na asawa nito nitong weekend dahil sa mga illegal na recruitment at qualified human trafficking. Ayon sa kumpirmasyon ng Department of Migrant Workers, target umano na mag-asawa ang mga overseas Filipino workers o OFWs na pinangakuan ng trabaho sa Japan sa ilalim ng Technical Internship Training Program. Tayo nga kay DMW Undersecretary Bernard Olalia, ipinangako sa mga aplikante na sila ay magiging factory workers na may buwan ng sahod na 120,000 yen. Ngunit pagdating sa Japan ay inililipat umano sila sa ibang employer labag sa orihinal na kasunduan. Nagsimula ang investigasyon na magsumbong ang dalawang aplikante sa Migrant Workers Protection Bureau sa isinagawang entrapment operation katuwang ang Ninoy Aquino International Airport Task Force at Manila Police District Intelligence na aresto mag-asawa at nasabad ang 8 overseas Filipino workers, 5 babae at 3 lalaki na pauwi na sana sa Japan. Ayon kay Ulalia, kumikita umano ang mga recruiter ng 30,000 pesos kada overseas Filipino workers. Natatanggap niya ng worker ang sahod pero hindi nila alam na mas malaki pa sana ang kita nila kung legal ang proseso. Nadiskubre rin na ang recruitment agency na ginagamit ng mag-asawa ay hindi lisensyado, walang job order at hindi accredited ng Department of Migrant Workers. Binigyang diin ng kalihim ng DMW na si Hans Leo Kakdak ang kaligtasan o itong mga kasong kakaharapin kapag nag-recruit ng walang lisensya. Isang count agad yan ng illegal recruitment na may minimum na 6 na taong pagkakabilanggo. Dagdag pa ng ahensya,
Bahagi ito ng mas malawak na kampanya kontra illegal recruitment sa unang 5 buwan ho ng taong ito. Higit 200 individual na ang naaresto kaugnay ng peking job offer sa Japan, Cambodia at Myanmar, pati na rin paggamit ho ng mga fake visa at hindi otorisadong training centers. Patuloy ang investigasyon kung may iba pang nabiktima mag-asawa at kung may mga kasabwat silang sangkot sa naturang operasyon. Sa pagkakataong ito mga kabombo at mga ka-Star Nation, dako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan. Unahin ko dyan sa Hilagan, Luzon dahil yung nahalal na gobernador ng probinsya ng Cagayan napaluhod sa kanyang mga board members. Bakit kaya? Alamin natin ang kabuuan ng kwento hatid ng Bombo Radio Tugigaraw. Napaluhod ang bagong halal ng gobernador ng Cagayan na si Edgar Aglipay sa harap ng mananalong board members upang hingin ang pagkakaisa matapos ang proklamasyon ng pagkapanalo nito sa May 12 midterm and local elections. Pagpapakita niya ito sa mga politiko sa probinsya ng kanyang sensibilidad at pagpapakumbabang apela ng pagkakaisa para sa hinahangad na progreso at pagbabago. Hinimok ni Aglipay na iwasan ng bangayan at sa halip ay isipin kung paano mapaunlad ang buhay ng bawat Cagayano, lalo na ang mga magsasaka at mangingisda na lubos na naapektuhan ng away politiko. Kasabay nito, sinabi ng bagong gobernador na ipagpapatuloy at palalawigin niya masinimulang programa ni Governor Manuel Mamba. Kabilang sa mga tututukan niya ay ang pagpapatatag sa seguridad ng probinsya laban sa banta ng gera, pamumuhunan at pagpapalakas sa research and development na magiging daan sa pagbubukas ng mas marami pang trabaho. Tiwala naman ang bagong gobernador na makakamtan ang pag-unlad sa pamamagitan ng pagkakaisa at pagtutulungan ng bawat leader sa probinsya. Maghihirap na ang mga magsasaka at magigisa natin. Huwag ng personal, sila na ang harapin natin. Magiging sa pagkakas. Magkaisa na tayo lang. Wala nang panahon. Kung hindi na ngayon, magkaisa na tayo. Hinihil ko, nadiliglood ako sa inyo. Yan ang ulat-mulat dito sa Bombo Radio Tuwegaraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Rubiawoy Ibay para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Samantala, ito namang pagkasawi ng isang pulis sa bayan ng Santa Maria, Pangasinan sa pamamaril, kinundina ng kapulisan. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan yan ng Bombo Radio Dagupan. Mariing kinundina ng Police Regional Office 1 ang nangyaring insidente ng pamamaril sa bayan ng Santa Maria dito sa lalawigan ng Pangasinan na ikinasawi ng isang pulis habang ginagampanan ang kanyang tungkulin noong Mayo 11 ng madaling araw bago ang halalan. Nasa 3 katao ang nasawi sa insidente na nangyari sa sitio Imu sa Barangay Samon sa nasabing bayan. Isa sa mga nasawi ay si Police Staff Sergeant Dennis Orea, 33 anyos, nakatalaga sa Tayug Municipal Police Station. Habang pauwi na kasi ito, sakay ng kanyang motorsiklo ay tumigil sa isang makipot na daan sa lugar dahil may 2 grupo na nagtatalo o nagkakainitan kung saan sinubukan niyang awatin na nagresulta naman ng pagbaril sa kanya na nagsanhi ng kanyang kamatayan. Ayon kay Police Lieutenant Benigno Sumawang, ang Chief ng Regional Public Information Office ng PRO1, hindi nila hahayaang mauwi sa wala ang naging sakripisyo ni Police Staff Sergeant Orea. Sa ngayon ay nagpapatuloy ang masusing investigasyon sa pangyayari kung saan naaresto na ang 3 sospek na responsable at na-recover sa mga ito ang mga armas na ginamit. Nagpaabot na din sila ng pakikiramay sa pamilya ng nasawi at ipinangakong hindi sila titigil hanggat hindi na ibibigay sa pamilya ang hustisya sa magiting na pulis. Pinaalalahanan din ni Police Lieutenant Colonel Sumawang ang mga tauhan ng kapulisan na ingatan ang kanilang sarili at buhay upang maiwasan ang mga hindi inaasahang insidente. Mahigting itong kinukundina ng buong kapulisan ng Region 1, lalong higit ng ating Regional Director, dahil ang ating kapulisan ay gumanap lang ng kanyang tungkulin. At ito'y nasangkot, itong mga nirespondihan niya, at nadamay pa siya sa nangyaring insidente. Nakakaroon tayo ng mahigting na investigasyon upang malaman kung ano ba yung mga nasa likod ng pamamaril na ito. Para sa Bombo Network News mula rito sa lalawigan ng Pangasinan na Bombo JB Zarcilla, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito naman mga kabombo, ang Makabayan Group at pati na yung mga election watchdog kasama ang Kontra Daya ay
pinag-uusapan mga kabombo yung pagsasapinal ng ipa-file na election protest para naman sa manual recount. Alamin natin ang kabuuan ng ulat na yan ng Bombo Radio Iloilo. Dinidiskusyonan na ng mga miyembro ng Makabayan Coalition ang pagsasapinal ng kanilang pag-file ng election protest na humihimok si COMELEC na magsagawa ng manual count ng mga boto. Ito'y kaugnay sa kinikwestiyon na integridad sa electoral process. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Kabataan Party List Representative Raul Manuel, sinabi nito na kasama nila sa formal na paghain ng rekomendasyon ay ang election watchdog na kontradaya. Ayon kay Manuel, ang kanilang basihan kung bakit itutuloy nila ang nasabing hakbang ay ang pahayag ng Commission on Elections na maaari lamang magsagawa ng manual recount kung may maghain ng election protest. Napag-alaman na ilan sa tinukoy ni Manuel na dahilan kung bakit kailangan ng manual counting ay ang biglaang software update sa automated counting machines, kabilang na mga reports ng pagmalfunction nito sa ibang lugar. Inihilimbawa din ni Manuel na Pebrero noong nakaraang taon may mga nababahala na sa eleksyon dahil sa hindi magandang track record ng Miro system dahil sa pagmalfunction nito sa ibang bansa katulad ng Iraq at Democratic Republic of Congo kung saan idineklarang may mga failure sa kanilang automated systems. Sa ngayon po ay patuloy ang pagdidiskusyon ng Kabataan Party List kasama ang iba pang mga makabayang party list natin, yung teachers, Gabriela, at Bayan Muna, along with Independent Electoral Watchdog Kontradaya for the possibility of formally filing this recommendation. And we want to take the opportunity na na-present ng COMELEC spokesperson na sabi niya ay magagawa daw nila ang manual vote count kung merong magpa-file ng isang electoral protest. Si Representative Raul Manuel para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio at Star FM. Ito si Bombo Ayan Kahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samantala, ito namang naging halalan sa Central Mindanao matagumpay sa kabila ng ilang naiulat na tensyon at girian sa mga polling precinct. Alam natin ang buong detalye, tinutukan niya na ng Bombo Radio Coronadal. Matagumpay at payapa ang naging pagdaraos ng pambansang halalan noong May 12, 2025 sa ilalim ng pangangasiwa ng Joint Task Force Central at 6th Infantry Campilan Division. Sa kabila ng ilang pansamantalang pagkaantala at tensyon sa iilang munisipalidad, walang naiulat na nasawi sa buong saklaw ng operasyon. Isa sa mga insidente ng tensyon ay naitala sa bayan ng Dato Odin Sinsuat kung saan nagkaroon ng pagtatalo hinggil sa komposisyon ng Electoral Board. Isang panig ang nagnanais palitan ang mga gurong kasapi ng Electoral Board ng mga pulis na nagdulot ng kaguluhan sa tanggapan ng COMELEC. Sa maagap at mahinahong pagtugon ng mga tropa ng 6th Infantry Division, agad na naibalik ang katahimikan at naipagpatuloy ang halalan ng walang insidente. Itinuturing na tagumpay ang halalan sa rehiyon bunga ng masinsinang koordinasyon sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, Commission on Elections, pamahalaang BARM, at lokal na opisyal, civil society organizations at media partners. Bago ang halalan, isinagawa ang 22 political candidates forums at peace covenant signings. Idinagdag rin ang mga tropa mula sa Western Mindanao Command habang tuloy-tuloy ang operasyon laban sa mga armadong grupo upang masigurong ligtas at maayos ang halalan. Sa mga nagdaang operasyon, nakasagupa ng 2nd Mechanized Battalion ang 15 na armadong individual sa Pandag, Maguindanao del Sur. Nagtapos ito ng isang patay, isang sugatan at 7 na aresto. Sa Dato Abdullah Sangki, na-recover ang ilang armas at bala sa tulong ng isang mamamayan. Samantala, sa Buluan at Tiboli, ilang armadong individual ang naaresto sa magkasanib na puwersa ng checkpoint operations. Binigyang diin din ni Lieutenant Colonel Rodan Norbon ang kahalagahan ng pagkakaisa at disiplina sa pagkamit ng matagumpay at mapayapang halalan. Ang Provincial Board of Canvassing para sa Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur at Special Geographic Area ng BARM ay isinagawa rin sa kampo ng 6th Infantry Division sa Awang Dato Odin Sinsuat. Pinuri rin ni Lieutenant Colonel Norbon ang mga election officers at mga media partners sa kanilang integridad at responsableng pagbabalita. Samantala, nagpapatuloy ang mga hakbang ng AFP at mga katuwang na ahensya upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa rehiyon bilang paghahanda para sa nalalapit na BARM parliamentary elections sa October 2025.
dahil din po sa ating media partners na i-disseminate natin yung mga security measures, yung mga advice na pwede natin maibigay sa ating mga voters para ma-ensure na boboto sila at the same time ma-observe po natin yung mga batas sa election. Lahat pong ito nakatulong kaya nagkaroon tayo ng relatively generally successful conduct of local and national elections dito po sa area ng Joint Task Force Central. Ang naging pahayag ni Lieutenant Colonel Roden Norbon, ang spokesperson ng 6th ID Philippine Army at Joint Task Force Central sa panayam ng Bombo Radyo Coronadal. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ella Villanueva para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo! Bombo! Nako naman tayo mga kabombo dyan sa Negros Oriental at area ng Siquijor. Nakakuha raw ito ng mataas na voters turnout sa halalang nakaraan. May balita ang Star FM Cebu. Turnout ang lalawigan ng Negros Oriental at Siquijor sa halalan ngayong taon ayon sa Commission on Elections. Inihayag ni Attorney Lionel Marco Castellano na nakapagtala ng 85.23% ang Negros Oriental o 831,963 na aktual na botante kumpara sa 976,185 na rehistradong botante. Nagtala naman ang Siquijor ng 91.84% o 74,758 na aktual na botante kumpara sa 81,404 na rehistradong botante. Ibinunyag pa ni Castellano na noong nakaraang halalan, nasa pagitan ng 65 hanggang 80% lamang ang average turnout sa nasabing mga lalawigan. Nagpapakita pa umano ito na matagumpay ang pagsagawa ng halalan ngayong taon sa kabila ng mga naitalang mga minor technical glitches. Iniugnay pa niya ang uptrend na ito sa positibong pagbabago sa proseso ng botohan, kabilang na ang mas mahabang oras ng pagboto at maagang pagboto para sa vulnerable sector. Samantala, nanawagan naman ito sa lahat ng mga kandidato na nanalo man o natalo na tanggalin ang kanilang mga campaign materials sa loob ng itinakdang panahon at huwag nang iasa sa poll body para gawin ang paglilinis. Sa Siquijor is 91%. It goes to show we are successful because that is one of the indicators that the people really came out to vote. Even though there may be minor technical glitches, it's not as many as the past elections. And we are able to... Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the #1 in most trusted radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Samantala, ito namang mahigit 5,000 na mga individual na nananatili pa rin sa evacuation centers sa ilang bayan ng Negros Occidental. Samantala, pangunahing problema ng ilang mga residente ay kakulangan umano sa malinis na tubig. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan yan ng Star FM Iloilo. Mahigit 5,000 na mga individual ang nananatili pa rin sa mga evacuation center sa ilang bayan ng Negros Occidental kasunod ng pagputok ng Bulkan Canlaon noong Martes ng umaga. Ilan sa mga pangunahing problema na kinakaharap ng mga residente ay ang maruming tubig dahil sa abo mula sa bulkan. Nananatiling nasa alert level 3 ang nasabing bulkan kaya pinapalikas ng mga otoridad ang mga residenteng nasa loob ng 6-kilometer radius. Sa panayam ng Star FM Iloilo kay Noel Railon, residente ng La Casillana, Negros Occidental, sinabi nito na nililinis nila muna ang nakukuhang tubig mula sa balon bago gamitin. Aniya na may ilang residente naman ang gumagamit ng proteksyon sa kanilang katawan dahil sa pagbalot ng abo sa ilang bahagi ng Negros Occidental. Pinayuhan naman ng otoridad ang mga apektadong residente na gumamit ng face mask. Samantala, ang Civil Aviation Authorities ay inikayat ang publiko na maganda sa kalamidad at iwasan ang paglipad malapit sa nasabing bulkan. Meron talagang nagdadala ng proteksyon sa kanilang balat. Sinasala talaga nila kasi apektado ng pagputok ng Bulkan Canlaon. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Ronnie, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at mga ka-Star Nation, ugaliin pa rin na tumutok at sumubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Dati, 31 radio stations ang Bombo Radio Philippines. Ngayon ay 32 fully digitalized stations
all over the country. Meron ho tayong Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging ang Facebook Live. Diyan sa mga lalawigan mga kabombo, masusubaybayan ang ating mga programa. Halimbawa na lang, diyan sa probinsya ho ng Isabela, nariyan ang Bombo Radio Kawayan. Doon naman sa lalawigan ng Pangasinan, meron tayong Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan. Habang sa area naman ng Cordillera Administrative Region, Bombo Radio Baguio and Star FM Baguio. Doon sa lalawigan ng Albay, nariyan ang Bombo Radio Legazpi. Pero dito sa Mega Manila, narito naman ang 102.7 Star FM Manila. Marami pa tayong mga istasyon dito sa may bahagi ng Luzon kung saan maaari niyong masubaybayan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines. Siyempre, sa pamagitan pa rin yan ng Bombo Radio Tugigaraw, Bombo Radio Luwag, Bombo Radio Vigan, Bombo Radio La Union at para ho sa mga Bicolano, nariyan rin ang Bombo Radio Naga. Bago tayo magtapos, sama-sama muna tayong manalangin ng Orasyo Impirata for the Nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through his paschal mystery. And by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation. In this time of crisis, conflict, and confusion, let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night, to guide us along the path that leads to unity and peace. Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims, cleansing wounds, and opening the way to healing and reconciliation. As you fed your people with manna in the wilderness, satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests, and we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters all. May this Jubilee year inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover, from lies to truth, from cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Na sininga launa, balik diri sa pagpangalagad sa Bombo aray sa unto sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Check naton ining balita nga sinigi lamang adlaw gin pamatmatan sang korte ining si Mr. Salvador Capulot Jr. also known as June Capulot sang kaso sininga paglapas sa anti-cybercrime law. I-check ta mga detalye sini kaupod sa kay Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Confirmado rin ni Attorney Honorato Saino Jr. nga gin pamatbatan sang kaso sining cyber libel batok diri sa broadcaster nga si Salvador John Capulot diri Bombo Champ. Si Attorney Saino ang legal counsel no sang complainant
Sa diin based rin no sa desisyon sa korte sa branch 39 na pamatbatan ini no sang pagkapreso nga 6 months and 1 day sa minimum kag 2 years and 6 months sa maximum no. At the same time na butang man diri karon sa desisyon nga magabayad man ini sang 150,000 pesos bilang moral damages no sa complainant. Lakip man sini ang 100,000 pesos nga exemplary damages kag 50,000 pesos para sa attorney's fee no sa aton sa di kapag kabombo. Sunod diri kay Attorney Saino, ang ining kaso nag-ugat pa niya sang ligad nga tuig sang 2021 sa TNT samtang naga-broadcast kuno ining si John Capulot no may ara sang ginatawag sining pagmulay sa complainant kung sa dinti ang complainant ini siya kontraktor Bombocham kag didto nga tinakahambal sang mga tinaga nga hindi mayo no kangay ni sang adiktos mayra man sa na-mention nga nagpangawat at the same time naka-mention man nga ang utod kuno sang complainant ang napreso diri Bombocham kag tiya mo ning rason nga nag-file sang kaso ang ining complainant pagid diri sa ila sini kunya sini nga legal counsel sa attorney law office sa aton sini nga mga kabombo. So ang matabo sini suno kay Attorney Saino may 15 kadlaw no si Capulot nga magdesisyon no kung balati ang ining desisyon sang korte ma-appeal ini siya no kung ma-appeal ini siya sa Court of Appeal sa dinti ma-justify niya no kung ma-appeal siya kag i-justify niya Bombocham ang rason niya sang korte pero ang matabo sini may isa man siya ka choice no nga mag paidalom sa probation no sa sining probation may mga kondisyones ini diri Bombocham nga nasaad suno kay Attorney Saino pero depende man na sa iya no kay once kun mag-avail siya kun appeal no sa Court of Appeals tidra iya mabalaan justify ni Capulot kun nga asala ang desisyon sang korte pero once kun mapamatbatan kung makonvict siya sa may Court of Appeals hindi na siya maka-avail sang probation so both silingon kay ang ginalantaw sini may pending case pagid siya mo na sa siyudad sang Iloilo so both silingon kung makonvict siya sa Court of Appeals hindi na siya makapaidalom sa probation kung sa di ano matabo sini so i-servisyohan niya gid o kung presuhan niya gid no ang pamatbat batok man sa iya Bombocham. Aribla no ang exclusive interview sang Bombo Radio kay Attorney Saino legal counsel sang complainant. Ang private prosecutor sa iyaning kaso may duha ka counts so sa tatlo ka counts ng libel. Cyber libel. Cyber libel. No? Okay. Attorney Saino, anong background si attorney sa sining kaso ni John Capulot? Sa una, sang ato pa siya sa RMN, naghalani siya ka wakal ba sa radyo in broadcast man pagi sa Facebook. Sa internet sa iyaman sang RMN kag ginmula yan ni si Kwan si Rico Salcido amo ni ang complainant sa ini nga kaso. Rico Salcido? Rico. Rico. Okay. So ginadamo na sa sang ginapangwakal nga mga mga adiktos, mga kuno gado may mga pangawat bla mga muna sa Gimaras. So tungod sina kasuhan siya sa amo sini. Kaysa una to ginatumod yang nga may utod kuno sa na priso, nga may illegal drugs. Okay. So daway naman sa iban gina-refer kundi amo ni si Rico Salcido. So bali si Rico ni din siya connected? At si Rico Salcido, contractor ini. Contractor, okay. Oo, sa taga-driman sa Mulo. So ano kalawig nga hearing ini attorney antes nga na-desiran?
Malawig niya, Len, isang 2021. Wow. Oo. Okay. In-file ang kaso, so subong lang na tigayon. Tapos. So anong desisyon sang korte kay attorney? So ang desisyon, akon ipagbasahon sa imo, nagasiling diri nga si Salvador Capulot Jr. guilty beyond reasonable doubt of 3 counts of violation of Section 4C, Paragraph 4 of Republic Act 10175. Kang siya ginasintensyahan sang 6 kabulan kag 1 ka adlaw sang prisyon koreksyonal nga as minimum kag 2 ka tuig tubtob 4 ka bulan sang prisyon koreksyonal maximum sa kada 1 ka kaso. Pero igaserbi niya dungan. Tapos kinorderan man siya nga magbayad sang damages sa kay Rico Salcedo, ari ang iyang amount 150,000 bilang moral damages, 100,000 pesos bilang exemplary damages, kag 50,000 bilang attorney's fees. So overall, 300? 300, sirado. 300,000. Oo. Okay. So bali sa inyo na gid na pamatud-an nga ang gid panghambal ito ay sa kamaturan. Ati, hindi lang nga wala kamaturan, kundi defamatory. Butsin mulay gid ya sa dungog kag sa reputasyon sang tagreklamo. So napamatud-an nga wala sang kaduwa-duwa. So bali pila to imprisonment, no? Imprisonment. So saan na yung serbihan? Ati depende pa ni siya kay may mga remedies pa siya. Pwede man siya maka-apilar. Okay. O kung pwede man siya maka-apply for probation. Probation. So kung ma-apply sa probation, bas hindi siya hindi enough kinanglan iserbihan pero under probation siya. But sino ma-report siya sa probation office. Kag mapati siya dahil kung ano ang i-mandar sa iyabla para nga nahanungod sa iyang probation. Or ang isa ka option, ma-appealar siya sa Court of Appeals. Masubmit sila sang appeal letter? Masubmit sila sang notice of appeal. So kung masaka sa Court of Appeals, di mapiyansa siya anay, kag mag-apilar, kag i-diskuterya naman to kung nga ang sala ang desisyon sang husgado. Ang delikado lang kay kung convictar ka, i-affirm ang imo conviction, hindi ka naka-apply probation, tiserbihan mo gid ni. Okay. Kung mag-appeal ka. Kung probation kaya, sulo sigurado ka hindi ka kay ma-apply ka probation. So, ang niya pagkatapos nga naserbihan mo probation, doon naserbihan mo naman na ang sentensya. Pero, sa sunod, kung may conviction ka, tapat ka na, hindi ka naka-avail sinaliwat. Serbihan mo gid. Okay. So, medyo mas mabudlay ang choice. So anong epekto ni bilang broadcaster sa Yaman? Pwede pa ni siya kay pag-olas na doon nagpadlagan man ay konsihal? Ati kapakita lang na sang iyang kung anong pagkatao ya. Kati niya, hindi man kita way kita naghambal diri nga aton-aton na niya opinion. Iya na niya sang husgado nga nagtakos sang iyang pagka-inosente. Di nakita nga nalapawan ang pagka-inosente sang ebidensya nga lumapaw sa kinahanglanon sa requirements ng lay para ikaw i-convictoron. Na batian si Attorney Honorato Saino ang abogado dari karon sang complainant Bumutsamp. All right. So may duha ka choice si Mr. Jun Capulot kag ini dapat aktuhan niya within 15 days kung ma-apilar ini siya o kung ma-probation. Yes, tiya mo tong hambal ni attorney kung sa submit siya to sang sa bahin sang Court of Appeals, Bumutsamp justify ito kung nga sala to yung desisyon sa Korte Abe. Now tiya mo na ang maburbudlay na once. Pero sa desisyon sang Branch 39 nakabutang diri nga waay sang may nadigang mga pruweba sa part abi ni Mr. Salvador Jun Capulot. Way siya sa may gindiga sining mga pruweba agud nga mabakapan niya ang iya sining mga claims ang iya sining panghambal batok sa kay Mr. Salcedo.
Roger that. No, ti amo na gani kun may choice man siya, no? Pero ti kun sa COA, kun sa Court of Appeals, do basi ko dumauyang lang sa katsimpo yabla. Bumutsam kay ti amakon mo sa pila ka tuig ni nga hearing bago layan na desisyonan mo. Subot silingon dogin pahinayan gid ni kag ti basta kunyang korte daan maga desisyon gina usisa gina sang madalom. No, gina kung madumduman ta pa last election may ara man na sang kaso nga ginpangatubang si Mr. Kapulot kung hindi kita magsala sa kay Governor JC Ramanaba man tong kaso batok sa iya. Yes. Do si dumdumag do sa Attorney Saino man to? Yes, Attorney Saino man to gani ang legal counsel sa PIAC or ang legal counsel ni Governor JC Ramanaba. So muna ang kay natin nag-try man kita nga basi kun mukaan man sang statement. Pero tido ano lang anay, pangita lang anay sang iban sining paagi. Na kun tano basi kun mahatag man sa statement si Sarjon. Diri bubutsan pero ti abo na no nga pakigangot kita kag na confirm mismo no sang abogado diri sang complainant ang ining desisyon sa branch 39 address sa may Hall of Justice. Alright. It is si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa. So bukas man ang iyang talatapan sang Bombo Radio sa paghatag sang kaygayunan sa kay Mr. Salvador Jun Kapulot nga makabuya man sa iya sining statement sa iya sining bahin may kantanan sa sining ginpagwa nga kaso sa branch 39 at tuhoy iya sa iya sining kaso nga cyber libel. 15 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Kung manotisyaran ato na matamat na nga ginapang baklas sang magkatapo sang Public Order and Safety Management Office, lakip na diri ang General Services Office, no? Ining mga campaign na paraphernalia, no? Kag ang manami sini kay may mga trash pickers nga ginpang recycle nila, ginhimo nila nga handbag. No, mapuslan ini mga tarpaulin sang mga politiko nagdaog manukon wala para iya nga malesen ang pagdamo sang basura diri sa syudad sang Iloilo. Truck ang ginpang baklas or ginpang himos nga mga campaign paraphernalia or campaign material sumalin iya sa national pakadto sa mga local candidates. Ti damo man nga bag ang nahimo sini nila kag ti isa man sa mga paagi sini Banwa ma-convert man nila mahimo sini nila as livelihood sa pagbaligya dira sa mga recycled bags nga pwede gid masudlan sa mga mga pagkabutang mo man sini or bisan magamit mo sa pagpanyendahan dako man nga bulig ining mga recycled bags gani. Sa linya bala naton sa sining matinion si Engineer Neil Ravina sa General Services Office. Engineer Ravina, sir, si Bombo Cham, upod mo karon sa Bombo Anay sa Udto. Good afternoon. Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Check naton ang linya karon ni Engineer Ravina. Sa aton man sining pagpangalagan. Engineer Ravina, sir, si Bombo Champ, live ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Yes, Bombo Champ, mayong ugto man sa tagkulamati isang bubuhan na sa ugto. Ano karon ang latest, Engineer Ravina, sir, sa pagpang-kolekta nyo na sining mga campaign materials ang mga kandidato man sa nagtapos ng May 12, 2025 midterm elections? Yes, no, Bombo Champ. Nag-start kita actually isang Tuesday. We collected mga 900 kilograms no, nga campaign materials. Sa second day naton mga 1.14 tons of waste. So that is 1,100 kilograms.
kaina mga nagdugang kita no, mga 2 point something na kaina. So more or less mga 4 na no ang aton 4 tons. Siguro magalabot kita 4.5 tons no sang aton nga collected na nga mga campaign materials nga na kolekta in all over city no in 7 districts ang city of Iloilo. Naubos na ini naton, engineer, or may mga pipila pa nga bilin-bilin? Yes, may mga bilin pa no, Bumbo Champ. Kay na may ara nga reported nga may ara bala sa mga private lot nga nakabutang. So I advise ang akong team nga hindi gid magsulod sa mga private compound kay budlay na no. So ang gina-advise na lang sa ila is ang kwaon lang gid ang ara sa mga public places kag ara sa mga roadsides. May ara man nga ara sa second floor bala sa mga balay nga nakatapik, so hindi ta na maano no. So I would like to appeal siguro sa imong programa nga basi mabuligan kita no sa mga private entities nga makabulig sila take down sa mga campaign materials. May mga campaign materials gati may ara sang frame, may ara man yang ginpang tacker lang, may ara man nga ginpang gluhan lang. Mahambal bala naton ngati daw nakasalapo man kamo sang do medyo challenging sa pagpangakas ni Engineer Abenazer? Yes no, Bumbo Champ, sakto gid may ara kaming na experience nga ginatay wire gid siya no. Sa mga cyclone wire which is need gid sang cutters no nga i-cut ang tie wires no. At the same time may ara yang gintacker, so those are usually plastics no. Low density plastics ang campaign materials ang ginatacker. May ara man yang nga tarps gid yan, no, nga tarpaulin nga iniya mo ni nga aton gina-recycle as recycling bags no. So ang tapos may mga ara nga frame nga gin-mention mo. Ang mga bamboo frame actually gin-separate namon kay gamito ni namon for tree guards no. Nga nagaplano kita nga as mandated by our City Mayor Jerry Petrenias nga mag-tree planting activity kita. So nga mga bamboo frames nila igamiton tani as tree guards naton. And at the same time may ara nga medyo bakod-bakod, so may ara nga daw gamay nga baratiya balang ilagamit, so pwede ta gid siya maobra as tree guards naton sa Sunset Boulevard. All right. May nakita man ako nga standi. Anong matabo sa mga standi nga niya engineer? Pwede bala niya i-claim sang tag-iya or magapabilin ini karon sa GSO? Yes, ara Bumbo Champ, para tanan sa amon na-collect na namon tanan kay gingaanta man sila time no nga kung mauna sila kay actually based sa memorandum order dapat sila gid ang may responsibility no, may primary responsibility nga mag-pull out sini, pero ay source aton may matinlo yang syudad sa Iloilo, so hindi kita gusto no nga magapabilin ini sa aton mga roadsides. All right, na-mention mo man kagina nga ang mga tarpaulin recycle, ginahimo sa mga handbag. Sanday sino ining nagahimo, naga-recycle, engineer? Yes, Bumbo Champ, may organize kita nga waste pickers dira sa Calaunan no. This will serve as a alternative livelihood para sa ila no. So amo na gin-endorse naton sa ila ang mga tarps kag subong nagasugod na sila panahi. Kag sa atong mga pumuluyo kung gusto nyo no magbakal sang recycled bags nga panindahan nyo, sudlan nyo ka dahon kamuti or isda, pwede gid no. Kay tarp ini kaya hindi iya mabuslot, hindi iya mabasa. So amo ning ginobra sang aton mga organized nga waste pickers dira sa Calaunan, Bumbo Champ. Kung mabasa man engineer, pwede matrapuan or pwede mahugasan kay tido mo bakod-bakod ini mga tarpaulin bato niya sa basa mo. Yes, no, malabhan actually. Pwede gid siya malabhan. Why naman na iya nagamater kung kay sino nagurod at tsura, engineer, importante naka-recycle kita. Yes, no, kung WhatsApp no ang ipan ganito gin sang waste pickers nga magwa ganang itsura kay basi maano pa man ma-appreciate man no sang mga politiko ang amon ginobra nga recycled bags.
Oh, may ano ka, may ideya ikaw kung tagpila baligya na engineer. Basta may mga luyag bala kag interesado aw kag kun din sila pwede makakadto kag bisan paano makabulig man kita na sa ginorganize ninyo nga mga grupo sa way speakers dira. As of now, Mumbochap, no, way pa kung ka-istorya sa ila kung pila per piece ng baligya nila. Siguro within this week, no, ma-decide na nila. Kay wala pa man sila guro ka sang ilang gasto sa pag-ubra sila nga mga bag. Rest assured, Mumbochap, ma-inform ka mo namon. Pero ano kadako ang mga ano kadamo rather ang sang tarpaulin nga pwede gid iya ma-recycle bala nga natipon sa GSO engineer? Siguro mga 50% gid, Mumbochap, no? Sa mga tarps. Pero ang mga plastic 100% i-shred na iya namon kag RDF na iya nga recovery. So ubuson gina iya namon. So ang tarps lang siguro kay may mga waste sina sa pagtae. So mostly tagid ma-recycle tagid Mumbochap tanan naton nga na-recover. Mga until when ang kakas pagpang-tipo ninyo, engineer? We will try our best, Mumbochap, na matapos na ni buwas, no? Actually, mandated kami within 5 days. So, dapat maubos kinamon buwas ang pag-pull out kag pag-take down sila nga mga campaign materials. Alright. Sige, engineer, thank you so much for your time kag sa mga impormasyon rin kag in-share man sa Bombo Radio sa liwat paing hapon. Salamat kid, Mumbochap. You will be always our partner, Mumbochap. Alright, there you have it. Si Engineer Neil Rabinas ang General Services sa Office. So maayo ning plastada sa aton sini magkabumbo kay man tanan-tanan nga pwede ma-recycle, magamit liwat, ginatingwaan gid sa General Services Office just like sa mga frame tubla. May mga kawayan, may mga kahoy, himuon kuno sini nila iya nga daw guardrail sa pagpananom sa mga kahoy man sa bahin sa Iloilo Sunset Boulevard. Ang mga plastic nga campaign material tiis red, no, kag himuon man yang isa ka recycled material man kag ang isa gid sini ka manami ining mga tarpso nga ginhimo bag or handbag. Pwede gid niya magamit kag tuman sini ka bakod dan kay dagmo lang gid panggamit sini iyang mga materialis nga tarpaulin. Kung mabasa ni, pwede mo ni malabhan. Sudlan mo bidagron ko na manindahan ka. Sudlan mo dira iya sang karni, sang baboy, isda, manok, utanon. Pwede gid. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti-update lang kita ni Engineer Rabina kung sa diin mabakal ini, tagpila, ano kadako. Para nga isa man sa pabaagi, agud nga makabulig kita sa mga nagapang recycle sa ilaman makabig naton nga livelihood o kung palangitan-an man sang mga medyos posible sa remedyo general. 26 minutos na nakaligad sa takna sining launa pagbalik nato na banwa dugang pagin nga mga balita diri kag impormasyon. No, ining mga mga pots sa bahin sang diversion road kung madumduman nyo pa may mga ginpang dalasa to sang salakyan. Sa distrito sang Haro may mga ginpang dalasa man to nga salakyan. Kag istoryahan taman, no, panumdum sang Commission on Elections, no, sa pag-file sang Certificate of Contribution and Expenditures. Lakip na sinadari kanon banwa ang ginabantayan man sang mga kauturan naton sa mga kabarangayan. Ang Barangay and Sangguniang Kabataan Elections 2025 nga sa Disyembre 1 tuig 2025 na hiwaton. Balikan naton mga dalaguan mga balita pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdum oras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar,
Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 11 to 17, 2025. Ginapaabot ang inyong presensya sa sining weekend, Mayo 17, Sabado, sa Plazuela de Iloilo. Bangod ang Valhalla Band is due to give you one great musical show sa concert at plaza, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 18, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangabuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sining nga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts. Dako man o kun kamay. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Nga, ginadubilian ang iligal nga druga. Makama. Mura na nakaligad sa takna sining launa, balik diri sa pagpangalagad sang bombo anay sa udto sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Pauline Piliora. Ining may kantanan sa mga nagkalaguba lang nga mga pats nga nasalakay sang pila ka mga motorista dira sa may diversion road area o kag subong man sa aton sino makabumbot anong plastada sini sano ini pag islan kag makabig taman balang epektibo ini sa bahin sang traffic management ining mga pats sa tunga sang mga highway. Bombo Pauline sa report, please go ahead. Bombo Cham, wala sa gyapon diri mga kilalaan sa bahin man sang kapulisan, subong man diri sang katapok man sang city government kung sino man diri ang nakadala sa sining mga pots dira sa bahin man sang diversion road sa may bridge da balayon Bombo Cham. So total do tatlo ini siya ka pots ang nagkalabuka man kag nakita dira sang isang green guard do mga pasado das 12 ini sang kaagahon Bombo Cham kag gilayon man sang mga alas 5 alas 6 sang aga gin-replace naman ini sang beautification team under man kay Engineer Neil Ravena ang mga nagkarabuka nga pots bangod man kay wala pa man nila nabalaan dire kag suno sa investigation sa kapulisan sakop sang Iloilo City Police Station 10 nga si Police Captain Val Campbell yadrigin pahayag nga wala pa mahibaluan kung salakyan gid man Bombo Cham ang nakadala sa kay ti wala pa man sila may nakuha or may na-recover nga CCTV footage dira sa area kag possible basi may mga establishments man sa palibot kag dira na nila makita kung sino gid man to ang nakadala sa mga pods. So kung makita mo dira sa picture so possible basi bala sa lakyan pero kay hindi pa sila makahambal kay duda ko man gid ni ang damage nila. So usually dire suno kay Engineer Neil Ravena wala na nila ginapabaydan Bombo Cham sang cash gid kung sa di may gina-refer ini sila nga ulubrahan gid sang pots and then paubrahan sang bag-o dayon Bombo Cham kag kagi natin may mga reserve man ini sila nga pots that is why nabuslan ini dayon kag temprano pa kagina sang aga wala na dira sang mga remains nga mga flower o concrete flower pots dira man sa area kay gilayon na ini nga gintinluan so subong naka-file na ini or na blatter or na record dira sa bahin sa Iloilo City Police Station 10 sang green guard ang natabo man dira sa bahin sang diversion but at now sa kapulisan wala pa ini sila sang person of interest kung sino ni possible ba man siya ang nakabuka man or nakadala sa nasambitan man nga mga flower pots dira sa bahin sang diversion road Bombo Cham. Pabati bala naton ang nangin pahayag man ni Police Captain Val Campbell ang hepe sa Iloilo City Police Station 10. For now, ma'am, gina-reach out na namon ang outgoing duty sa green card naton
because nga ngayon na mga laon na media, may isa ka green guard under ini sa City Mayor's Office. Nag-report diri sa aton around 12:50 kang ginasang kagahon. Nadiskubrihan niya nga may 3 ka concrete flower pots ang nagkalaguba. However, hindi niya ma-sure kung ano ang mga nag-cause sang sining pagkabuka sa mga flower pots. So, gina-reach out pa siya namon for our collaborations kay siya niyang naka-discovery. So, possible nga mag-check kita ng mga CCTVs kaga other witnesses. Basi may nakakita man kung sino ang mga nag-cause sini sa lakyan bala or any motor vehicle ang nagtugas sini. For na ma'am, hindi pa namon dali-dali mahambal nga salakyan gid na papangitaan pa naton sa pamaagi basi may nakakita man diri or whatsoever ma'am kay ang nakitaan naton diri is mga guba lang nga portion sang tower pots. Kag may nakitaan kita nga damage diri sa may corner niya. So isa pa na sa ginatanaw naton ma'am kung anong nagtugas ini. So as of now, no particular interest pa, sir? Ma'am, wala pa ma'am. Pero as to liwat, sir, may CCTV man dira sa area, sir? Kung diri, specifically diri sa bridge, wala pa kami may nakitaan but gina-try namon basi sa iban nga mga buildings. Basi may nakatadlong diri nga mga kameras. Gina-check pa na namon ma'am. Welcome bell ang HPS ng Iloilo City Police Station 10. So kung amo na siya balabo macham ang pads nga para sa mga bike lanes agud nga hindi dira madala sa man sa mga salakyan kay highway ina siya dira sa bayman sa nga diversion road apang kay na replace naman siya so far bombo siya pero ginapangita lang diri kung sino man ang nakadala sa o kung sino man ang nakahalit sa nasambitan man nga mga concrete flower pots sa nasambitan man nga area bombo siya. All right. Bomba Pauline Dimitri Peliara para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bomba Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Salamat Bombo Pauline Piliora sa imo sining follow-up report. Sa aton sining mga kabumbo, makapila na kabes nga masami gina dalasa ining mga flower pots. Hindi lamang kay dira sa may diversion road area, kundi sa iban pagin sining mga dalanon naton nga mayara sa mga flower pots. Suno pa gani sa chief sang Traffic and Transportation Management Office, hinya kung gabi, makita mo man kay siyempre nagagamit ka sang headlights kag may mga nagakaigo man sini nga reflectorized sa paint dira or mambal nato nabi makita siya sa tion sang kagabihon. Pero samtang nga nagalawig ang tsimpo, do kasami na lang iya nga mangin kabangdanan inisang pagkabunggo or pagkadalasa abi no ti damo nang nagapamangkot sini banwa kun bala kinahanglan gid man may mga flower pots sa aton sini iya nga mga major thoroughfares katulad dira sa may diversion road area no sa aton sini nga mga kabumbo kay kun lang taon naton aesthetically speaking ti tahom gid man niya makon mo ding imo kita iya nga highway may mga naga-green dira nga tanom kag nagapamulak sini nga mga tanom sa bahin karon sa diversion road area. Pero hindi man malipod ka manigar nga isa ini sa posible nga makakos man sang disgrasya sa dalanon. Just the same sa aton sini nga mga kabombo, no, kun sa bahin abi karon sang mga motorista, no, kun ang isa ka motorista abi nag-agi sa eksakto sini nga proseso agod nga makakuha siya sa nga iya sini iyang driver's license, no, ang mga pavement markings siguro would suffice para iya nga malikawan niya ang anuman nga disgrasya o kon masundan niya or makasunod siya sa mga traffic rules and laws
and ordinances. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kay kung himuon naton nga rason abi ining mga PATs, no? Ano ning tawag sila? Traffic PATs or na nagahimo sang division sa bike lane, nagasiparar sa bike lane sa aton sini nga mga highway, sa aton sini nga mga kabumbo. Ti kung lang taon nato nagakaon pagani ini siya sang space. Sa aton sini nga mga kasimanwa kag gamay-gamay mo lang siniya nga rulikday dira basi masangit mo maka-cause pa sang tawag si gani damage sa imo siniya nga salakyan. Timambal kita nga ti kitaon man ina bubutsam likawan nila or kun ano dira nga mga para nga hindi nila madalasa pero ang pamangkot sina balabanwa nga kinahanglan bala naton ining mga flower pots sa mga major thoroughfares nga mayara man sa mga pavement markings dira para nga sundon ang aton siniiya nga mga motorista, no? Nga ang amo sini nga lane pwede ka liko diri, pwede ka amo sina, no? Mga nagkalain-lain bala sini nga pavement markings kag siguro ti kung may driver's license ka, mahangpan mo ini, may sindihan mo kag nahibaluan mo ini. No? Sa aton sini nga mga kabumbo, no? Dapat i-considerar, no? Kung magbutangin man sang design for aesthetic purpose, base kung may iban pagid sining mabutang dira. Sa aton sining mga kabumbo kay ti makapila na kabes nga may mga flower pots nga nagkalabuka sa aton sining makuturan, no? Nasalakayan sang mga salakyan halit lamang ang matuga sini, no? Ugaling kiti hindi taman ma-discount sa aton sini nga mga tagpalamati nga kalabanan sang mga nagakabunggo diri ining mga driver nga way katalupangod, no? Lack of foresight, hubog, so on and so forth. Sa aton sini makasimanwa kag ang iban nga niya kung maglantaw siniti makabulig pa ini nga makadeter sang further damages or maka-inflict sang injuries. Kay kun ang salakyan mo lang makabunggo sa flower pots ti may tsansagin nga makapundo ini or maguntat ini sa pag-andar kag ang posibilidad bala nga may mabungguan pag iban ng salakyan or iban sini nga motorista ito nagabuhin-buhin. Pero amo nga ni sa nasiling na naton, no? Dapat man naton siguro lantawon kung need gid man bala naton nga may mga flower pots sa mga major thoroughfares or particularly dira sa bahin karon sa diversion road area nga makabig naton nga isa iya ka highway. 41 minutes after 1 o'clock sa hapon, paday nga mo nga nagapamati diri sa Bombo Hanay sa udto sa gyapon kaupo nimo Bombo Cham Blanco Hover. Ang Commission on Elections nagpahayag nga Miyerkules Hunyo 11 among deadline sa pag-file sa statements of contributions and expenditures sa mga kandidato sa bag-o lamang nagtakop nga 2025 May 12 midterm elections kag wala ini sang extension. No? But silingon, hindi pwede na iya sa May or sa June 12. Dapat June 11 lang kutob sa aton sini nga mga kabumbo. No? Dugang pasang Comelec diri Banwa nga ang mga national and local candidates lakip na sila diri ang mga party list parties, party list organizations ang mayara tubtob sa amuman sini nga petsa sa pagsumiter sang ila sini nga sose nga gina-require sa idalom sang layi nga Republic Act number 1 or number 7166. Ti kinahanglan sini nila nga mag-file sa ila sini nga sose within 30 days after sang election or until June 11.
why na inisang extension sa aton sini nga mga kabombo, no? Kag ang Supreme Court nagrule na sa makapila naman ka beses, no, nga ang COMELEC wala sang gahom nga mag-change sa sang deadline or mag-ilis sang deadline bangod nga ti nagasandig iniiya sa layi. Ang mahimo na lamang sang COMELEC karon nga i-remind ining mga kandidato, no? Daog man o kung pierde, nagakadapat gid sini nga mag-file sang certificate of o kung ining statements of contributions and expenditures sa aton sini nga mga kabumbo. Ang official or mga winning candidates nga hindi maka-file within sa ginhatag nga deadline, hindi ini sila maka-assume sa ila sini nga post. For example, mga nagdalawag nga senador, congressman, no, congresswoman, mayor, vice mayor, board member, sa tanan sa aton sini nga mga kabumbo, bisan pagani banwa suno sa COMELEC nga naka-take oath ka na. Hindi ka man gyapon maka-assume office, no? Tubtob nga mayara ikaw sang pruweba nga nakasubmit na ikaw sang imo sini nga sose. Ang mapaslawan, no? Sa mga losing candidates sanay. Ang mga losing candidates naman failure nga mag-submit sa ila sini nga sose, pag-file naman ini sila sang administrative case. Halin pa ni sang una mo nga ginapatuman sang COMELEC, pero iban to may mga ritumado man nga wala gin nagatuman bla. Pero ti subonguro sa aton sini nga mga kabombo, ako I can assure you nga may kaso gid kamo nga pangatubangon sini banwa nga man. Kay ti may mga ginpang sampulan na to ang COMELEC, hindi man sa kasubong sini iya nga issue, but may mga ginpang sampulan na sila nga mga nagkandidato nga wala na gani madayon ang ila sini iya nga kandidatura bangod man sang hindi sinimayo nila nga ginpangbuhat during the campaign period. So butsilingon nga why niya nagabahaw-bahaw istorya subong ang Commission on Elections. So pandam kag sort of a reminder sa mga why nangin mapalaron sining 2025 elections nga basi mamba ka nga total di man ko magpadlaga na sa sunod di na lang ko magsumiter sa nga akon sining statements of contributions and expenditures, tidira ka nagsala kay kasuhan kasagyapon sa Commission on Elections sang kaso administratibo. Sa failure nga may result abi sang fine sa first offense, second time ti result sa perpetual disqualification, no? Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Kung nagdaog ka man, kagway ka maka-file, ti amo tong bako, hindi ka ka-take oath. Kung pierde, administrative case, no? First offense mo, mayara sang ginatawag sinigani manuang multa. Second offense, no? Posible nga magresulta sa perpetual disqualification. But siningon, nga hindi ka na mahimo, no? Hindi ka na sarang nga makapapili pa sa mga masunod sininga eleksyon. Ang mga kandidato naman nga may political organization nagakadapat nga mag-submit sa ilang sininga sose sa COMELEC offices kung sa diin sila nag-file sang ila sininga certificate of candidacy. Now, kag subong man samahin karon iya sa Republic Act number 7166 nakasaad diri banwa nga gina-require ang mga kandidato o ang isa ka kandidato political party within 30 days after the day of election nga mag-file sang duplicate, full, true, and itemized statement of all contributions and expenditures in connection with the election. So kabay pa nga klaro sa aton sini nga mga kauturan. Pero wala dira nagauntat ang trabaho pa sa Commission on Elections kay man sa palabuton sini nga Disyembre 1, no? Madayon ang barangay and sangguniang kabataan elections, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa. Ang barangay and sangguniang kabataan elections hiwaton ini siya sa bulan sang Disyembre, no?
bulan sang Disyembre sa aton sini nga mga kabumbo. Nan. Sa bulan sang Disyembre, calendar of activities. Barangay NSK 2025 elections. July 1, Tubtob 11, application for registration for voters for the barangay elections and Katipunan ng Kabataan or Sangguniang Kabataan. Di Katipunan ng Kabataan ang kunong tawag sinisubong. Sa aton sini mga kabumbo. July 1 to 11, so may napulo kadlaw. Sa October 1 to 7, filing of Certificate of Candidacy. Ba may isa lang kasmana? Medyo dako-dako gani Bumbo Chris Leog ko para makita nila. October 27 to 31, election period ina. Masugod ng election period. Pagka November 20 to November 29, ay siyam lang kadlaw, campaign period ina amo nang umpisa sang pagpangampanya. Kag ang election day December 1, 2025, maumpisa las 7 sa aga, tubtob las 3 sa hapon. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. So mo ang schedule or calendar of activities sa barangay and SK elections 2025. Sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa o ti bago lang natapos ang eleksyon sa midterm, eleksyon naman kita sa barangay. Ti mo na amuning schedule kag sanding pagani malawig man ni kagin baisan mo kun dayunon ining 2025 elections. Damo sa nagapamatok sinidri ang mga lawmakers naton but nadayon gid ang barangay and SK election sa palabuton sining Disyembre tuig 2000 Disyembre 1 tuig 2025. Check ko naman this time ulihing nga report kaupod sa kay Bombo Jomar Villa police reports. Ang tatay nga suspitsado sa pagpatay sa iya sining anak ginhilway sa aton sining kapulisan matapos nga maglapse sa iya sining reglementary period kag wala sa may ginpasaka sining iya nga kaso. Panugyan pa sang pulis niya paiway lang siya nay o kung hindi lang siya nay magtinerto sa ilabalay para nga hindi madugangan ang problema. Si Bombo Jomar Villa may follow-up report. Bombo Jomar, please go ahead. Palikaw lang anay sang otoridad sa iban sining lugar ang amay nga ginatudlo no suspect karon sa kamatayon sang iya sining anak sa may bahin sang barangay Santa Rita Oton Iloilo. Madumduman sa mga kabumbo naton ang ining biktima kilala kay Raimundo Sarad Jr. 36 anyos kag ang ining ya sining amay nga ginatudlo or suspect amo si Raimundo Sarad Senior no. So sang natabo ini Bombo Champ antes pa man ining nasambit sining insidente nag-off the night paning duha no sa Ilimnan dra pala sa nasambit sining lugar kag after sang ila sining paginominom naguna ni pauli ang tatay based man siya sining aligasyon nga pagpuli sini natulugan siya Bombo Champ kag nabugtawan gid lamang pagkaaga nga way na sang kabuhi ang iya sining anak no kag mismo nga dogin question yaman gani kung anong natabo sa iya sining anak kad tingala siya kag gin panindogan sini nga way siya sang kahilabtanan kay nagagawa sa istorya sa palibot kag based man to sa pagpulmangkot naton nga nagabaisay no ang duha prior pa man sa natabo sini nga nasambit sini nga insidente kag madugay naman sila no nga duay nagainsindihan nay kung makainom gani sang makhulubog sini nga ilimnon Bombo Champ. So ining biktima nakaangkon sang pila sang pagkabuno sa iya sini nga lawas nga gintunaan sang iya sini nga kamatayon. So una gin paginwala sang amay ang iya sini nga kaliptanan pero gin detain ini siya no gindala sang pulis sa may Oton PNP station bangod nga tinakitaan dito sang mga posibilidad no nga ti involved ini sa krimen kaangay nga tinakita to nga may bukol no may lagob ang iya sini nga mata at tugas ang pagkasumbag pero ti hambal sang biktima nakadasma lang sa kuno pag paghihi niya
bumutsa pero duda atong pulis kay waya sang gasgas saya sining mata. At the same time may nakita man nga dugo saya sining bayo nga ginapatihan iya to sang biktima kag may dugo man nga nagalapta sa iya sining tiil bumutsa. So bangod nga may natabo sining krimen, so ang standard operating procedure sa otoridad ti arestohon gidya ang ginatudlo sining person of interest, no? So sa sulod sang 36 oras gin-detain ining nasambit sining amay, pero why man siya ako, no? Siya sining sala nga ginhimo bubutsam sa bahin sang kapulisan. So sa pagpakigangot naton kay Police Captain Talamilio, asang kahapon, no, likad ng adlaw, gin-release ang ining nasambit sining suspect o kun amay nga ginantaw sining person of interest bumbutsam. Gin-release kay nagperma sang affidavit of non-interest ang pamilya kay ti ang kun isigihon ang kaso ang ma-file malat siniti yaman siling kabataan kay nabilin sining kamagulangan do mo na ang ma-stand karon bilang complainant. Tigin pamangkot sang pulis kung ano ang rason bumbutsam. So dito nga may ara sang admisyon sa amay gin ako ya siya sining bata pero why to yes police, no, nga inisya ang naghimo sang krimen sa pagpatay sa sining anak. Why naman gin discuss pabi sang anak ko nano gito ang rason sa kamay pero ti may ara na kuno ya sa admission bumbutsam. So ang sabahin sa otoridad bangod nga ti may ara niya sang affidavit of non-interest, so gin-release nila sa kapulisan at the same time nga natapos naman ang iya sining reglementary period sa bahin sang Uton PNP station. So napakagangutan naton si Police Captain Lonel Talamilio, ang Deputy Chief of Police sang Uton PNP, ginpahayag sa natungdan kay ti damo nagapamangkot kon nga ati gin-release sang kapulisan kay ti may kaso sining pagpatay sa iya sining anak bumbutsam. Suno sa kay Captain Talamilio, so gina-respetar nila, no, ang desisyon sang pamilya bumbutsam nga ti i-release na lang kag hindi na sila mag-file sa nagakego sining kaso. At the same time sunod diri sa natungdan why na siya ginpabalik to sa lugar kung sa dili nagatiner didto lang siya nay kuno sa iya sining bata nga malapit ang iya sining buot kaysa sining napatay. Ado permigin man sina kuno gali ni nga nagabaysay nga duwa kag sigitanay, no, sa sulod sang balay sa tion kon makainom ini sila sang makalubog sining ilimnon bumbutsam. Puay naman sang intervention abi nga ginobra ang otoridad kay ti kumo nga ara na sa luyo sang iya sining kabataan o kon sa iya sining pamilya nagalauman ang otoridad nga ti hindi na ini masulit bangod nga ti nakita dito malang do medyo mainit ang iya sining dugo sa iya sining anak o kung sa iya sining junior bumbutsam. Aribla, no, ang kabahin sa pahayag ni Police Captain Lonel Talamilio, Deputy Chief of Police ng Uton PNP. Agwa yato sang gabi, gindala siya sa wala na siya ginbalik sa ilabalay, balihambal sa mga bata, ginlikaw nila, gindala na sa layo nga lugar, lain niya Banua, layo sa Uton. Pabalik da sa balay mismo sa natabuan. Wala na kaya subong ang bangkay nakahaya sa balabuan. Sa ano ma'am sa sining biktima bali dra man siya haya sa lugar mismo sa natabuan sa ila mismo balay. Okay. Ang sa suspect nga ni ti sa natabo ni nga pagpatay to sa bata ya ti di ba din establish na to nga ginako mismo, no? May pag-ako sa mga kabataan niya. Sa kabataan. Sa result man nag-abot na? Wala sa result. Siguro it takes time paguro kag mag-abot ang result. Wala pa nila kami na-inform kung available na. Anong result ni Gabari pa ni ma'am sa investigation naton? Kaya doon admit na naman to? Ibutang na nagyapon sa iya case folder as mga documents nga panghimo sa natabo sa iya. Ma'am, may mga naghambal man nga ti kay total ang ginobrayan niti kung ginpataya but silingon do murder or homicide abi, no? So kung hindi mag-file kaso ang pamilya sa pulis, ma'am, hindi na siya pwede mapasilitate nga ma-filean kay murder da or
Kay ginrespeto mo namon ang ang tawag na, ang desisyon sang iya mga kabataan tapos do wala man pagbasol sa part sa mga kabataan sa iya. Kay naintindihan man nila guro ang sitwasyon sang mag-amay kung nga naglabot sa amo to. So, bali, kung ang pamilya hindi mag-file kaso, so baling police yun, no need naman na Pwede, sa pwede man siya makafile ang police, pero, pwede man siya makafile ang police, pero amo lang na siya inrespeto lang gid naman ang desisyon kaya nagahingyo man sila. Okay. So, may mga case man kasama nga ang pamilya, way nag-file, pero ang police nag-file. Oo, madamo na nga case nga muna. Kangay sa ano, ma'am? Amo na siya, example, mga murder, mga vehicular accident. Oo. Okay. So, paning nga case, possible galing matabo man no? Pwede. Oo. Pero usually, sa muna, pangita pagid ba, mag-hearing, mangita pagid na witness ang aton nga judge. So, if si police, why, daw mahina, hindi man, ang makapangita bala sa witness nga makastand, makaprove sang guilt sang aton nga suspect. Damo pa lang ang witnesses. So, kung di man mag-cooperate ang family, ang labutan sang case is mangyapon sa aton judge, ma-dismiss na siguro gihapon. Pwede gid ka file si police, sir. Ginarespeto lang naman ang desisyon sa family kag naghingyo man sila. Kay balaan man nila guro ang sitwasyon nga nagalabot sa amo to ang natabo. Pero ang sa suspect nga ni at permanente na gito sa bata sa ibang nga lugar. Hindi lang ko sure kung ano pagid ang makamapan nila nga mga desisyon kay ano man sila ka magulutod mo. Ang makita man namon nga palangga may lang ilamay. May intervention, ma'am, kangay ni base sa mga minor, di ba, turnover sa DSWD, may intervention. Sa amay nga ni, may intervention, ma'am, basi kung matabo kag makabaisay naman to si Banya kabataan bala, ma'am? So far daw wala intervention sa mga adult na. Pero mula na siya, inform lang kung ano ang nakadapat. Kaya alam nila, unlike sa minor, nga kinanglan pang guidance sa mga parents, DSWD, kag mga mga support agency para sa minor. Di man kamo sa police sa puoton, di man kamo dismayado, sini kay una way ginako tapos ulihi ginako. Ya do na bodlayan mo sa investigation. Wala man gid hindi man gid daw hindi man kami nabudlayan kag daw hindi man gid dismayado. Amo lang na daw kalaway lang ang mag-amay nagapatyanay balahaw. Si Police Captain Lonely Talamelio Hepe sa akon na Deputy Chief of Police sa uton na PNP Station, Bumbutsam. So mo tong explanation kung nga why sila nagpasaka sang kaso kay ang pamilya mismo hindi na magpasaka sang kaso kag ang pag-ako nga siya ang nagpatay sa pamilya hindi kay sa pulis. Yes. Sa kamugulangan sini nga anak tiya mo tong ginpamangkot naton kung anong assurance kundi na matabo si Iban sini nga koturan pagid sang biktima so far so no kay Captain Talamilio okay maning relasyon no sang amay ni si Iban sini kabataan do diri lang gid saya sini nga junior gani nga ti amo nay duwa mlas lagbais why naman si Iban Tawos barangay kun duwa sila mag-updanay sa isa ka balay Bumbutsam. Araw-araw pa junior mo na ginamo pa ng permi mo na baes. So munang observation sang pumuloyo bisan iping sidi nga puluyan do halos kuno adlaw ga binaisay silang duha. Do bukot mayad mag-amo ka da Joms no? Kamagen. Do bukot mayad mag-amo ka da. Ang information naton kay nagagwa diri nga dogin patulog lagli ning biktima. Kay kun nakabugtaw to siya siyempre 36 ano man bisalang ka 36 sa atigulang man so basi kun makapenetrate pa to ganing bata galing amo to lihila siguro do dapat sa ganyan tong may pilas bumangon siya dumalagan kag didto na sumyot no sa may drainage sa kanal ang iya sining nga lawas Bumbutsam nga didto nga ginbawian sang kabuhi so kalao man na ang PNP ngati sa sining natabo na no nga hindi na masulit kay ti ato naman sa saluyo sing sining kabataan ngati nga tagaan na no sa nagakaigo sining tulpangod kag magbalik kag didto na siya nga magpangabuhi man Bumbutsam. All right.
Inis si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa. Ida mo nagapamangkot nga away na orga nga gintugutan lamang sang uton PNP nga manginamo sini ang sitwasyon. O tiki ang balsang kapulisan sinya ti ang admission dito iya sa bata iya kag wala man samon kag ang ginadmitiran niya sini hindi naman niya interesado nga mapasaka pasang kaso. O galing kiti mo na bla ang kaso is murder mo. May ginpatay, may krimen nga na tabo. O, may limitation gin man sa bahin sang aton sini kapulisan o kung purely natamaran na lang sila padihot agod nga matagan man sang hustisya ang kamatayon sang biktima. Standby na sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco Hover, gabilin sa imo sa manayanayang hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 11 to 17, 2025. Ginapaabot ang inyong presensya sa sining weekend, Mayo 17, Sabado, sa Plazuela de Iloilo. Bangod ang Valhalla Band is due to give you one great musical show sa concert at plaza, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Mayo 18, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa latulda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangabuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sining nga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts. Dako man o kun gamay. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga kinaan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo.
Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ama kapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagtiniran sang yabok. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kunyara ikaw sa balay sang iban, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct sa pagpakita sang respeto sa tagbalay, sa ila space, kag sa ila pamilya. Be punctual. Kung ginimbitar ikaw sang tagbalay nga magkadto sa ila, mag-abot sa kinistoryan nga oras, hindi tuman ka temprano kag hindi man tuman ka late. Paibalon gilayon ang tagbalay kung makaabot ka nga late o kung hindi ka makakadto sa ila. Magdala sang regalo sa tagbalay kaangay sang bulak o kung pagkaon. Apisar hindi man ini mandatory, apang makabig ini nga maayo nga pamaagi sa pagpakita sang appreciation sa iya nangin imbitasyon. Kung ikaw ang gin-invite para magkaon, magtanyag sang bulig sa pagpreparar sa kusina o kung himuson ang kinanana pagkatapos, may imo ma-appreciate sang tagbalay ang imo willingness nga magbulig. Sundon ang house rules. Kung ang tagbalay ang mayara sang guidelines o kung preferences kaangay sa pag-ubas sang sapatos sa portahan, respetohon ang nasambit nga pagsulundan. Maglisensya kung maggamit sang personal items, hindi mag-assume nga mahimo ka mga makagamit sang banyo, remote control o kung iban pa nga personal items nga wala sang permiso. Masami magpasalamat sa tagbalay sa pag-imbitar sa imo sa ila balay. Kung ikaw ang ginserbehan sang pagkaon o kung ilimnon, ipabutyag ang imo appreciation sa pagkaon. Simple nga thank you kag pagdayaw sang pagkaon ang makahatag sang smile sa tagbalay. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari mga tips nga dapat mo tandaan para maging safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok,
maasin kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sa maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Nagapanumbalik kita para sa kahapon lamang program How Are You Feeling Today? Kapoy na ini nga mga inoras. Well, take time to recharge. Sa mga mothers out there, sa mga ara sa sulod isang panimalay kung natamaan gid sa mga lubrahon this morning, time to feed yourself also. Hindi lang sang pagkaon, kundi isang rest nga ginatawag, and of course, something that could lift up your spirit also. And it's perfect. We are together diri sa kahapon lamang program kung sa diin magmamati kita sa mga inspiring stories, mga motivating stories nga makahatagid sa aton certain high. Hindi bala? And kung kaisa makapayuhom, makapaluha man, but most often it would give us that warm feeling. Especially if makarelate kita sa mga istorya, gani I am inviting everyone nga mag-join man, magpadala sa mga kasaysayan diri sa kahapon lamang program. Very simple ang inyong paghihimuon. Sit down and think of those moments nga hindi gid makakasa inyo kaisipan, and write them down. And email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man sulaton para mas madasig kung hindi sagad sa paggamit ng gadget. Kag ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. By the way, sa aton nga winner last week nga ginannounce si Lola Bukay sang Palawan. Lola Bukay, mayong hapon gid dira sa imo. Nagtawag ako kaina, nagaring lang ang imo nga phone. Way nasabat, and then nag-text ako to follow up kung when is the perfect time para nga masabat mo ang imo nga cellphone. So pwede mo ko nga ma-text kung okay na kay tinabilin ka man sang imo nga number diri. Please reply lang sa akong nga gin-text kon what is the perfect time para nga makatawag ako sa imo nga masabat mo ang imo nga cellphone. Alright? 15 minutes after 2 o'clock, ari na aton nga bahanon para sa inyo tanan. As I say, welcome sa kahapon lamang program on a Thursday. From Ian Braille, Baguio. This is Tita Regine. Welcome sa KLP. Kapag ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot-abot, pigang-piga na ang iyong loob at ang damdamin mo'y paghuhot. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo. Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka nga patungo sa wala, loob mo ay may dalang kaba, ang dami di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo.
Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambot. Bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos kay isang bagyo na di mahihito. Bumubugso hangin tulad, sumisigaw, lumalaban kay isang bagyo. Kumikit lang, kumukulog, umaagos ang lakas na nasa'yo. Isang bagyo, pag ang mundo'y basan at kay nahihirapan, tuwing alas sa langit, tunugutin iyong tapang. Oh, tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos kay isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban kay isang bagyo. Kumikit lang at kumukulong, umaagos ang lakas na nasa'yo. Kay isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban kay isang bagyo. Kumikit lang, kumukulong, umaagos ang lakas na nasa'yo. Isang bagyo, bagyo, ika'y isang bagyo. Ika'y isang bagyo kasi parang bagyo ang dating mo. 19 minutes after 2 o'clock. Hello and welcome diri sa kahapon lamang program. Wow, naglipas na ang Mother's Day. Wala tagid natutukan, no? Pero si student mom, wala gid nagkakalipat. So she has something to share with us about Mother's Day sa iyang episode sa sining hapon. And those man nga may ara luyag nga ipaapas para sa Mother's Day, pwedeng-pwede gid nga ma-email ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo at bomboradio.info or sulat lang kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Or ang pinakamahapos, Idolong. There is a Sky City Tower. So hope to get hold of your letter soon. 20 minutes after 2 o'clock, here's the story of student mom and it says, Dear Tita Regine. Good afternoon sa inyo tanan dira sa Bombo Radio, amo man sa KLP fans nga nagapamati subong. KLP friends, mas better. Aga subong diri sa Lambunaw, pag-abri ko sa bintana, nasiplatan ko ang mga bulak sa garden. Kanami lang tawon, nga daw naga good morning sa akon. I love flowers. Kag nadumduman ko na nga sang mag-celebrate ako sa akon nga birthday, ginatagan ako ni Harold, apo ko kay Rose, sang bouquet of red roses. Kahamot sini, kag pag-abot ko sa balay, ginbutang ko sa flower vase, lapit sa bintana sang dining room. Pagdason adlaw, na-notice ko na the flowers are facing the window, reaching toward sunlight. Pagbutang ko sa roses ang una, blossoms face upward. Nadumduman ko nga kitatanan are like those flowers. We are called to turn to the love of God. The wonder of being called out of darkness into God's wonderful light. 1 Peter chapter 2 verse 9. Jesus is the light of the world. Through His love, we attain God's mercy and love and escape spiritual darkness through His death and resurrection. So kung makasala kita, we should ask for forgiveness. Just trust Him and His forgiving heart.
Lean into His light and our life will never be dark. Tita, sang medyo hubin pa ako, people will ask, ano obra mo? And I will answer, Nanay, I am a mother. Amo lang na, sabat nanda. Wala ka obra? Nag-teach man ako, sabat ko. Wow, ang galing mo naman. Ti, helper lang bilin sa balay nyo? Surprise sanda pag sabat ko, wala ka ni helper. Tuod, wala ka na budlayan? Wala man. Tanan kami sang 8 children ko kag husband ko nagabuligay sa urobrahon. Hindi kami pwedeng magpatamad-tamad. Kung kaisa do ka na ba panulok sa imo sang iban ko nanay ka Tita Reg kag stay at home. Why sila kabalo nga amuni ang highest form of responsibility sang isa ka babae, to be a wife and mother. Ang iban ginapahambog ang ila manami nga obra kag dako nga sweldo. Ti nababayaan naman ila kabataan kag ban. Sometimes we have to set priorities in life. Kung magsala kita, dako ang impact sini sa aton pamilya. Amo na, kung lantawo naton ang nagakaratabo sa mga kabataan subong, nagatalang sang bana sang kabuhi. Hindi ba dapat we are doing good works, helping others, giving, loving, and serving in Jesus' name ang priority naton, ang way of life naton. As believers, amo na ang rason, God has given us life in Christ. Ang kalabanan, nalipat na nga mag-pray sa Diyos. Pag bugtaw, wala pa ka pray, sagap na cellphone. Sinong nanawag, ano ang message, anong balita, ano ang big news. Tapos, like na, share na, gadgets. Ini ang focus ng kalabanan subong. Ti Mare, isa ka bala sa amo sini? Masadya kung kasadya lang ang pag-uusapan. Pero kung sobra naman, hindi na maayo epekto sa aton nga kabuhi o panimalay. You are the light. Ikaw ang suga, ang iwag sang imo panimalay. So let your light shine before others, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven. Madamo ang kaayuhan sang cellphone sa aton nga everyday life kung usaro naton ini properly kag hindi pag-i-abuse ang gamit sini. Tita Regine, ang akon pagiging mother, ang happiest happening sa kabuhi ko. Nalipay ako kapin pa kon enjoy ang mga kabataan sa ginpreparar ko nga pamahaw, panyaga o panihapon. Happy ako kung matinlo kag mahimos ang balay pagbugtaw nanda o pag-abot halin sa school. Satisfied ako kung matinlo kag mahamot ilang bayo o school uniforms kung kinahanglan nanda ini. Kag I am at peace kung ginaistorya nila sa akon kung ano ang natabo sa school. Sharing these things are so important for me as a mother. Te, subong, amo man bala sini ang sitwasyon sa inyo panimalay? Sharing the experiences of the day or sharing sa maging post sa inyo cellphone? Well, hindi naton mabasol ang kadaman. It's the trend. It's the way of life na sa mga Pinoy. The greatest cellphone users. What a feat. But what is the effect of this in our life? Is it good or it has many disadvantages? Binagbinag, mga mothers, the result may give you some realizations in life. Tita, please read my binalaybay. Thank you, Gid. Ang binalaybay is entitled Nanay. Kay tamis bigkasin ang katagang nanay, parang singkahulugan ng buong sanlibutan. Anong aking gagawin kung wala si nanay na aking gabay sa lahat ng bagay? Mula sa pagising ko sa tuwing umaga, hanap ng mga mata ko walang iba kundi si ina. Ang mundo ko'y parang magigiba na kung wala si nanay, parang kay hirap huminga. Hindi magiging kompleto ang aking araw sapagkat wala si ina sa aming bahay. Hanggang sa pagtulog, hanap-hanap ko siya.
Sabik na sabik sa mga yakap at mga halik niya na nagbibigay sa akin ng lakas at pag-asa. Mawala na ang lahat sa aking buhay, wag lang si ina na aking pinakamamahal. Sing kahulugan niya itong aking buhay, tibok siya ng puso ko sa gabi at araw. Mga nanay, maswerte tayo dahil sa biyayang anak ng ating Ginoo. Mahalin natin sila ng higit sa lahat sapagkat tayo'y mga nanay ng ating mga anak. Mabuhay ang lahat ng nanay. Happy Mother's Day, bisan belated na sa tanan-tanan. Lovingly, Student Mom of Lambunao. Student Mom, thank you so much for paying tribute sa tanan nga mga mothers, and that includes me. How did your Mother's Day go? Nangin something very exciting? Buo ang family? Or kung hindi man, nagpabatsyag ang tanan nga mga miyembros ng family? Kanami lang gid, no? Nga we are being celebrated. We are being honored ang tanan nga mga mothers. Well, gusto gid man sa mga kabataan, madasma kita. Ano ang first nga nagakawa sa aton bibig? Nanay, mama, mami. Di bala? As in if we are in trouble, it's always the mother that comes first sa aton nga mind, especially if manami ang aton nga relationship sa aton nga iloy. If we come from school, if we came from somewhere, pag-abot sa balay, ang una ginapamangkot din si nanay. Di ba? Na-experience nyo man na sa una. Sa mga mothers out there, no? Di ba, pag-abot din sa balay, ang mga kabataan, do ka-automatic bala, nga do nangin habit na, no? Nga sometimes hindi gid man amo ka importante, no? Hindi gid man amo sina nga may kinahanglan sa mother, but ang instinct nga pag-abot sa balay ang una ginapangita si nanay. Diin si nanay, especially kung hindi siya ang nakabubukas ng door, kung hindi siya ang ara nga tawo sa pagsulod sa balay sang bata or sang mga kabataan. Kag yes, wow, sino nagambal nga kasimple lang sang kabuhi isang isa ka nanay, wow, that is one responsibility. Hindi ka kuno pwede ka resign, wala ka man sang day off. It's a 24-hour duty. See? And anyway, may one day kita to be celebrated. Every Mother's Day. So sa tanan nga mga nanay out there, though belated na, but still, we greet each one of you a happy Mother's Day. And thank you sa imo, Student Mom. Happy Mother's Day also. 31 minutes after 2 o'clock, magapanubarik ang KLP pagkatapos ng pila kan mga importante nga mga pahibalo. Kagasto gid bless sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang hindi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abi sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpataman. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha,
I-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabut. Second story na kita. From NB, ang episode Apple of an Eye. My dearest, Tita Regine. Hello mga kaupod ko sa KLP, sa imo Tita Regine. Makatapos ang Bombo Radio Philippines, maayong hapon gid sa inyo tanan. My friends, are you familiar with the expression, apple of an eye? Ano ang buot silingon kung maghambal ang subang nga bata sa iyang manghod? Sarig ka lang kay apple of an eye ikaw ni nanay kag tatay ha? Maskin ikaw ang nakasala, ako ang ginaakigan. Kung kaisa, ako pa ang ginabunalan. Andaman mo lang karon kung waayron diya sanda. Naghibi ang manghod. Masunod do lang sa ila nanay kag tatay, kay nahadlok siya. Basi sakiton sa iya magulang, kung sila na lang duha sa balay. Karon, ano kuno ang buot silingon sang apple of an eye? Hindi bala ang pinalabi nga pagpalangga o kung pinalabi nga pagpabor? Ang nagluntad nga kagamo sa panimalay ni Lando kag ni Landa, amudaya. Ang magtiayon may 3 ka anak, puros gid babae. Ang subang 17 years old na, ay ikaduha 15 years old, ang agot 13 years old. Tagduha lang katuig ang ila ulot. Tungod malabwak ang agot sang panglawason, do pero parehas na lang sila kadaragko. So mapintas ang subang sa agot, kay pinalabi ko no siya. Permi ginabaklan bag-o nga bayo, tsinelas, sapatos, kag iba pa. Permi ginahatagan sang kwarta, kag sila nga duha, wala lang. Sang primero, ginapasensyahan lang sang subang, kay palangga naman ang ila agot. Kay siya ang ginapabantay sang nanay, kung magtrabaho sanda sa uma, o kung magbaligya sang ila nga utanon. Isa ka bes, sa amuna nga pangidaron, ginhambala ni Nanay Nanda ang agot nga mamunyag sang tanom sa palibot sa ilabalay, kay tama kay mainit. Nagpalingon-lingon lang siya, kay nawili ka cellphone. Hasta nga nalimtan, mabunyagan ang mga tanom. Nalaya ang mga tanom. Naakig ang ila nanay, kag ang subang pa ang ginakigan. Amo di apermi ang kabangdanan, nga ginapintasan niya si agot, kun waay sa balay ang ila nanay. Kun kamututay sanda, ang nagapatunga sa ila, ang ikaduha nga bata. Kag siya permi ang maigo, kaluluoy sa iya, nga may mga lagob sa butkon, kag paa. Kay maabtik man ang agot magpalipod sa ikaduha niya nga magulang. Ay abaw, Tita Regine, do ido kag koreng ang ila relasyon. Ang agot, mabato ron sa subang. Amo dia ang nagluntad nga problema kay may pinalabi ang ilang mga ginikanan. Hindi lang si Landa nga nanay ang nagapalabi sa agot, kundi si Lando man nga tatay. Feeling sang subang, hindi sila anak nga duha, kundi si agot lang. Nagdako man ang ulo ni agot kay palangga, kagwaay na nagataha sa iya duha ka magulang. Gusto sang subang, buligan nanda kasakit si agot para maleksyon, pero waay magsugot ang ikaduha. Nagatambag lang siya nga waay it ginaapinan. Kung waay si subang, ginahambalan sang ikaduha si agot nga liwaton na ang iya nga batasan. Magrespeto kag magtuman sa mga sugo kag magpati sang ginahambal. Pero tiga man itulo si agot, why nagapati? Kundi permi sila trouble. Ang magulang naga-attempt nga malayas, kay daw ay nakunuit pagpalangga ka na ang ilang mga ginikanan. Pero why pa siya kaisog magbiya, kay why pa siya makatapos pag-eskwela sa college. Tita Regine,
Kung sa diin pa ang ginapalangga, ginapalabi, abusado pa. Mawad-an sang respeto sa mga ginikanan kag mga magulang. Sa first year kag second year high school si Agot, maayo ang grado, honor roll, kay nagatutom sa iya pagtuon. Pag third year high school niya, daw kabayo nga nabuyan, nagsugod na entra sa nobyo-nobyo. Waay na ginapabisita ang nobyo na sa balay nanda, nga makilala sang iya mga ginikanan, kundi tuya sanda nagakita-kita sa balay sang classmate niya nga bugaw man. Tungod ang duha ka magulang college na, way na sa nagasubaybay sa ila Agot, kag nagadayon sila sa city. Nagapauli lang every weekend, magkuha sang ilang nga weekly allowance. Ay abaw ka nami, nagpagusto man si Agot, kahibalo na magligoy sa klase, kay nahidlaw, nadimat magpaduding, waay na matapos ang third year, hasta nga bumukarong ang tiyan. Ginpatawag sa mga ginikanan ang lalaki, pero daw reluctant, daw hindi magatubang kay nahadlok, naguntat sila sa pag-eskwela kag mag-elope. Tuya sanda nagpaamulya sa tiya kalalaki sa Mindanao, kay mangita siya sa trabaho aron may ikabuhi sa iya pamilya. Nasagamsaman gid ni Agot ang kasalbahi sang tiya sang iya bana-bana. Haros hindi sila makakaon 3 ka beses sa isa ka adlaw. Nagapanumboy pa kag magkutso-kutso. Permi nagahibi si Agot sang naabutan niya nga kinabuhi sa Mindanao. Nagplano siya mapauli sa iya mga ginikanan kay hindi makaagwanta sang batasan kag sitwasyon niya. Permi siya nagahibi, nagakonsumisyon kung paano siya nga manugbata na, kag waay pa maayo nga trabaho ang iya banabana. Naginusol siya kag nadumduman na kung daw ano siya kapalangga sang iya nga mga ginikanan. Gani, ginhagad na ang iya banabana nga mapauli sa iya mga ginikanan. Nahadlok gihapon ang lalaki sa mga ginikanan ni Agot, kag gindulong lang siya sa pier, kag ginpasaligan nga magpadala siya sang kwarta kada bulan kung mag-regular na siya sa iya trabaho. Tita Regine, ang ginikanan gid. Maskin daw ano ang kaakig ni Lando kag ni Landa sa ila pinalangga nga bata, pero hindi nila mabatas nga pabayan. Naghibi si Agot nga naghako sa iya nanay Landa, kag si Landa naman nagsigi man kahibi pagtan-aw sang sitwasyon ni Agot nga nagaputid-putid. Samtang ang duha ka magulang nagtan-aw lang kag nagpadayon sang ila trabaho. Tapos nag-abot si Tatay Lando nga daw patup-an niya si Agot, pero ginpakalma siya ni Nanay Landa. Kinasing-kasingon gihapon ang pagdawat sa ila anak nga midako nga atraso sa ila kag sa aton mahal nga Dios. Nagluhod siya kag mangayo pasaylo sang iya mga kasalanan sa iya mga ginikanan. Tita Regine, ibalik ta anay sa banabana ni Agot. Nakabata lang siya, may isa ka sentimos, why gid it may napadala si R nga iya banabana. Maskin anhon na ka-contact, why gid nag-reply si R. After 3 months, ginsorpresa na si Agot sa pagpadala sang 3,000. Hambal ni Agot, what is 3,000? Hindi diya makapaumpaw o kung makabayad sang akong pag-antos kag pagkonsumisyon. Ganaagyan. Kulang pa dia ibakal sang gatas sang bata niya. Gintingwaan ni Agot si R nga kalimtan tungod sa iya pagka-irresponsable. Kung mag-message, why na gina-replyan? Kung may kwarta ipadala, amo pa ang pag-reply niya nga nadawat na ang amo nga amount. Kagwaay rondayon. Dako ang iya nga paghinulsol kag kahiubos kay R. Nga nagpadali-dali siya pagtugyan sang iya kaugalingon sa pagtuo nga butanan, masarigan, kag responsable ini. Pero baliskad ang tanan. Imbis kalipay ang anda saruhan, kasakit ang naaguman. Apang urihiro ng tanan, hindi na mapabalik pa ang kahapon lamang, kundi dawaton
kag sakripisyohan ang nadangtan. Si Agot nangayo man pasaylo sa iya duha ka magulang kay nakonsensya siya nga sa pamatyag na doging gabaan siya sang iya naabutan. Abi mo tita, kaluluoy kay Agot. Way gani makagraduate sa high school kay ginpasulabi niya ang pakig lambigit sa kay R. Te, ano karon ang iya naabutan? My fellow KLP lovers, kamo na ang maantigo pagsabat sini nga pamangkot. Sa pagpadayon ko, ang magtiayon nga si Lando kag Landa nakarealizar man sang urihi, sang ilang lapses sa ilang mga kabataan. Haros kadto nanda ang ilang nga siko sa pagbasol sang ila kaugalingon. Dapat parehas lang ang pagpalangga, pagtratar nanda sa ilang mga kabataan. Nagliwat ang ila pagtamod sa ila duha ka anak, nga dugin pabayaan lang, pero sila pa ang nag-successful. Sa piyak nga bahin, si Subang nakagraduar sa kurso nga komersyo kag nagatrabaho na sa isa ka prestigious company in the city. Kag ang ikaduha, nakagraduar man sa 2-year technical course kag nagatraining na sa TESDA kay nagapreparar na sa iya papers para abroad. Ang duha ka magulang nga dawa ay lang ginapalangga sa mga ginikanan, amo pa ang nagbawmawan. Nag-successful, nakatapos ang kurso, kag nakatrabaho. Isa ka klaro nga larawan sa mga ginikanan nga nagapamati subong kag sa aton mantanan. Samtang si Agot ginpaeskwela liwat ni Subang kay naluoy siya sa bata nga iya nanay waay it may natapusan. Tita Regine, I'll better park my pen somewhere here and see you next mail. Thank you so much for reading this story. Long live KLP, our beloved host, and everyone listening right now. May you be blessed by our Heavenly Father to meet your daily needs, give you the strength and wisdom to continue your enlivening program and imperishable guidance. Just me, in B, sang Iloilo Province. In B, thank you for this story. Yes, wala sang perfect nga family. Each of the members sang family is unique. Kag sa tagsa ka panimalay, no? Lain-lain ang atake sa mga ginikanan kung paano ang pag-raise sa mga kabataan. But sa naagyan nga ini sa pamilya ni Landa kag ni Lando, dako-dako nga mga lessons ang ginbilin sa tanan. We all learn from our mistakes, and most often sa mga mahimo naton nga mga shortcomings, dira gid kita no nga mas natututo, dira gid kita nga naga-learn. So even though painful ang inagyan, but kanami naman because sa punta there are realizations. So, na-realize ni Lando kag ni Landa ang mga parents nga dapat nangin patas sila sa tatlo ka mga kabataan. Because being obvious nga ti may favoritism, may ginapaboran, hindi manami in the eyes ng other two children. Nga nagbili naman niya sa ilas ang feelings nga do ginaihig-ihig lang sila, hindi sila yapalangga, mas ginapaboran ang Agot, the fact nga bisan sa laas ang Agot, sa ila pa yan, no? Ginabasol. So, hindi gid manami ang ato nga hitabo. But of course, in the end, in the long run, inatanan, no, na-realize sa mga ginikanan. And it's also noteworthy nga kita, we have to be aware that there are consequences sa aton nga mga actions. And so, dapat, we have to be very careful nga hindi kita magpadali-dali sa aton nga mga desisyon, and hindi kita siling decide lang kita, why kita anay nanumdum kung ano ayhan ang mangin resulta sini sa aton nga mangin desisyon today, what would happen tomorrow. So dapat pasangkaron ang aton nga isip and palawigon kag bana-banaon ang tanan.
Well, anyway, although very painful, but each of the members of the family may ara gid nga natun-an sa sining ila nga inagyan sa ila nga family, sa ila nga pagpangabuhi. The parents nga dapat wala sang show of favoritism sa mga kabataan nga dapat magpalanggaanay, and at the same time mangin very loving sa isa kag isa and sa mga desisyon nga aton nga himuon. So ang pag-show sa favoritism hindi gid nangin manami ang resulta sa bata nga agot nga amo ang ginahatagan sang favor. Whereas ang ini nga duha naman, although may ara sang discontentment nga feeling, but ginpaupok na lang whatever it is ang ilang nga ginadaladala about sa setup sa sulod sang balay, so ginpaupok sa pagtuon sang maayo. So dira naman sila nga nangin very successful sa ilang pagtutom, sa ilang pag-eskwela. But kanami man, because after sa mga realizations, after nga may paghinulsol na sa bahin sa agot nga bata, sa gihapon ara ang magulang bisan nga kadamo sa makasakit nga iya nga naagyan cost sang agot nga manghod, but sa ulihi very willing sa gihapon nga maghatag sang pagbulig sa manghod. See, siya pagani ang nagpa-eskwela sa iya nga manghod because hindi niya luyag ngati sa tatlo sila mangin miserable ang pagpangabuhi sang ila nga utod. So that means nga in the long run ang pamilya is still pamilya. Kag sa gihapon there is the effort, there is to forgive, and at the same time to really help, because ang ginabilin sa aton is to love one another. And usually it starts within our family. So thank you so much, Gid. I hope nga each one of them is doing good as of this time, after sang mga realizations, after sang mga painful nga mga nagkalatabo. So we hope nga everybody is just ready to move forward and to start all over again, loving each one as member sang isa ka family. Salamat Gid sa ining story and Inbi sang Iloilo Province. 10 minutes before 3 o'clock. Magabalik kita pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Nagpaan namang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon, kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina, bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga kaayong lawas. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sinya mo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong. Stories from Lola Amparing. Good afternoon, Gid, sa inyo tanan nga mga nagapalamati, kag mga Larry Sanders, sa imo Tita Regine, sa imo mga family. Kabay, ara kita sa tanan, in good health. Samtang nagapamati sa ating ginakawilihan nga programa, ang kahapon lamang program. Napisa na naman ako nga magsulat subong. Bisan medyo di maayo ang ako nga pamatsyag. Balan mo tita, nag-anxiety ako, kagin insomnia. Nga daw sari-sari lang ang mga bagay o kaisipan ang nagasulod sa akon nga tagipusoon. So after taking 1/4 of the tablet for anxiety, natulugan ako sang mahamuok. Kag nakabugtaw almost 1:30 to 7 o'clock in the morning.
So medyo malingin-lingin pa ang akon nga ulo pero ginapilit ko nga magsulat subong. Tita, nadumduman ko sa subong halin sa gabi ang akon nga naagyan sa tong 12 or 13 years old. Ako sa tong Second World War. Kung hindi lang ako malipat, no, siguro ang iba na share ko naman sa imo. But anyway, sa subong nga panahon, madamo pagid ang akon nga nadumduman sa tong ginagyan namon, sa tong Tiempo Gera. Tita, abi mo, panay takot, nervyos, kulang sa tulog, palaging takbo ng takbo na kung saan-saan lang makapunta. Sa ulihi, way managahalin ng mga Hapon sa ilang garrison sa Banwa. So sa elementary school, sa simbahan, kag sa country club. Sa may espiya man ang mga soldado, kag balaan man kung if ever magpatrolya ang mga soldado nga Hapon. Permi lang kami tuya, hala, dalagan lang nga dalagan. Sadto, no? Kag isa ka bes, ang ginluto ni nanay nga kanon, kag sudan sa pamahaw, way na namo nakaon, kay ti. Malapit na gid kuno ang mga Hapon nga nagapatrolya. So sang nagbalik ang mga Hapon sa Banwa, sinunog ang tanan nga mga balay. So wala na kami sang estaran. Ang tanan nga mga tawo sa baryo, nadumduman ko, dito kami nag-evacuate sa isa ka balay, sa isa ka barangay sa Mina, Putotan. Nagpahimo ang nanay ko sang one-bedroom house, kag dito kami nagatulog, nagakaon, nagailis, kag nagapahuway. Siguro mga 1 or 2 ladders lang kung sakali magbihis, ti kakabitan ng kumot, towel, o kung sako man para hindi lang makita kung nagbibihis. Tita, nadumduman ko ba sadto? Dito kami nagatulog, nagakaon, nagapahuway, kag naga-istoryahanay. Tita, pagkaaga, may isa ka bulig nga saging, may balinghoy, may kamote, o mais nga nakasulod, dito ginbutang sa idalom, malapit sa amon nga dapugan. Siguro, tita, early morning, ginadulong sang isa sa mga admirers ko. So, balaan ko nga siya man lang ang nagahatag sa kung ano-ano lang, tita. Kung sa pagkaon lang, no? Sa itong World War II, so hindi kami nagutman. Ka mga buot sang tanan nga mga tao sa amon nga gin-evacuatan. Tita, hindi ko gid makalimtan. Kung nga wala toilet, ang mga balay sadto. Kag kung sa diin-diin lang nga kakahuyan, sila nagapangmuhin. Tapos wala man papel. Ginagamit lang, lipak o stick lang para sa ilapwet. Binsan, tita, dito man kami nagatulog sa air raid shelter kung gabi na. Ti ang banig namon amakan. Kagang ibabaw ang panay puno ng saging para kuno nga hindi matamaan sang bomba sa mga Hapon. Tita, permi lang kahaladlukan ang amon nga maagyan. Kay ti permi, damo nga mga eroplano sa mga Hapon sa ibabaw. Ang nagalupad-lupad, pakadto diri, pakadto didto, pero wala man nagapamomba. Sa ulihi lang ang nagpanakop, nagpamintas na sa mga civilians, kay ang mga army dito man sa bukid. Tita Regine, sa second year na ang gera sadto, medyo matawhay-tawhay na, kay wala na kami sagad dalagan-dalagan, nga di man lang Hapon, no? Hindi na umalis sa kanilang garrison kasi time na dumating si General MacArthur dito sa Pilipinas. So nakuha na ang mga kakulba, kag maayo na ang amon nga tulog, way na sang kulba. Ang mga Philippine armies, permi may ginadistribute sa mga pamalay para may makaon kami. Ba mo, tita, nagakaubusan sila kung kaisa sa mga pagkaon. Maayo lang, kay ang baryo nga amon nga gin-evacuatan, may madamo nga sari-sari nga mga root crops, kaangay sang balinghoy, kamote, tamis, ube, palawan, banayan, may mais pa, kag may sugar plantation. Enjoy na enjoy man kami sa gilingan ng tubo para balahimoon nga centralized sugar o pula nga asukal. Tita, kami sa mga friends ko nag-istambay sa galingan hasta mahimo nga asukal ang giniling na tubo. Bala mo, tita, sa kilid sang ginaulanan, sang ginluto nga juice ang sugarcane, may matiga nga pulot. Tingin nakuha na namon. Kag amo ina ang amon ginahulat kay ginahatag sa amon. There are times nga mga basket nga may sliced banana nga saba ang ginahulog sa ginaluto nga asukal
kay dayon man ginatagaan man kami sang tag-isa. Tita, daw medyo pulubi kami nga nagahulat nga tagaan. Hulat lang nga hulat kung matagaan, kag magpauli kung may dala na. Tita Regine, may duman pa ako nga do hindi gid makakas sa panahon subong nga akon nga na-recall ang naranasan noong gyera. Tita, permisad to sang medyo matawhay na, permi ako ginahagad sa mga friends ko nga mga dalaga nga magpamilasyon kung tapos malubong na ang patay. Tita, nagaupod man ako sa ila kung sa diin-diin nga malapit man lang nga barangay, kay luya gid ako dalhon nila. Permi, kay gusto sa mga soltero nga dalon gid ako, kay manami kuno ako magkanta, kay hindi man ako marunong mangindi. Tita, abi mo, matapos ang bilasyon, hindi pa sila kaubos ang ako nahibaluan nga kanta. Tita, hindi man sa pagyayabang, nabantog ako sadto sa barangay, kay sa kaingod nga mga barangay, nga songbird daw ako sa barangay nga amo gina-evacuetan. Balan mo tita, sa panahon sang gyera, basta may bago nga kanta, hiligay nun, English, Tagalog, Spanish, dayon ko tunan. Sa uluhan or sa uluhon, hasta nga mahibalaan ko. Gani hindi gid ako maubusan sang kanta sa bilasyon o kung may baslanay kanta kung may nagaharana. Tita, abi mo, madamo pa ako nadumduman ng mga experiences. Pero hasta lang anay diri, kiti medyo malawig na ang sulat ko. So lastly, here's my love, kisses and prayers to you, tita, and to family members, and to everybody. May God bless us all. Luya ko lang i-summarize ang akong nga mga nadumduman, ng mga experiences ko sa itong 12 to 13 years old ako sa itong Second World War. Una, nakatunan ko ang mag-ani sang palay gamit ang gunting kagayag. Natunan ko man magtanom sang palay kag pagpangga sang mais. Nag-alam ako sa pagkuha o sagob sa tuburan gamit ang baong nga kawayan. Nag-alam ako sa paghabol sang danot o sinang. Kahibalo na ako maghawak ang halo kag magbayo sang palay. Nag-alam ako sa pagbuhat sang sigarilyo. Nagtuon ako sa pagpamunit sang puyo kag haluan sa rice field. Nakahibalo naman ako magkuha o magpangigi sa talamnan. Nag-alam ako sa pagtapasang sugarcane. Kahibalo man ako magbayo himo sang bayi-bayi nga kalanunon. Kahibalo na ako magluto sang pagkaon o magtanok sang root crops. Kabalo na ako magluto sang suman, muase o suman lati. Nag-alam ako sa pagkuha sang uhong sa bungsod. Kahibalo ako magsaka sa lumboy o maningit sang kamutsili. Kabalo man ako mangahoy kag magsut-sut sang tambo sa kawayanan. Nag-alam ako sa paglowa sa bilasyon. Nagtuon ako sa pagluto sa kung ano-ano nga mga kalanunon. Tita, kadamo lang sa ako nahibaluan nga mga trabaho sang panahon sa Second World War. Mabuti na lang hindi ako nagka-Alzheimer's kag akon pa nga nadumduman subong. Gani man, no? So love lots, Lola Amparing. At isa mo to nga sitwasyon, no? Bisan mabudlay, may nerbiyos, pero damo sang ginbilin nga mga learnings para sa imo. And now, hindi mo gid ina, no? Makalipatan. And at the same time, ma-apply mo gid sa imo man nga pagpangabuhi. Salamat gid, Lola Amparing. And to those who have their own beautiful and exciting stories also to share, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or you write your stories kay ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Tubdob lang anay kita diri, magasunod na ang mga dramas sa hapon nga inyo gid nga ginasubaybayan. Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. Ako naman, magabalik buwas. Madamo nga salamat sa inyo. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.